Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad na sa bombohan ay sa Udodri sa FM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Aton sining pagpangalagad karon pizza 15 na kita sa bulan sa Hunyo. Miyerkules kitang adlaw. Sa gyapon ni mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita. Diri sa aton sining pagpangalagad istoryahan aton sa aton sining nga mga kabombo. Mayor Jerry Treñas kag miyembro sang ikada nangin mabinungahon ang pagsinapol. Miscommunication sa mga toda o kon ining ginatawag sinin mga drivers kag operators association nga dapat kung tanin na consolidate na ini. Sa aton sinima ka bombo, toda kag mga kooperatiba, isa sa mga dako nga problema sa implementasyon sa LPTRP. Ang istoryahan taman sa kadamo sining nga rationalize nga ruta pero may mga bingaw nga way marutahan. Alignment route sa Pavia na hisayra na. Driver sa Mohon, Iloilo City, lupa nakabawi-bawi sa kinitaan. Kag istoryahan tayo ning bacteriology test ni MIWD General Manager Marjo Castro na galingot sa pumuluyo sang tubig. Amo ni matalupang nun yung mga balita isus kay impormasyon tutukan ta sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto pagkatapos sa mga nagapanguna kag mga init nga balita. Kauba naman sa Bombo Network News. Nagkaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa Cebu Governor Garcia naman posibleng maharap si kaso kapag nagkaroon ng aberya sa executive order na inilabas kaugnay ng optional na pagsusuot ng face mask. Yan ba ipapatupad ng PNP sa Davao at National Capital Region sa inaugurasyon ng Vice Presidente at Presidente? Ayon yan sa PNP. Ang kontrobersyal na turista naman na nagsabing may mini outbreak ng COVID-19 sa Boracay, nag-public apology sa pamamagitan ng Bombo Radio Kalibo. At sa international news, resulta ng nagpapatuloy na labanan sa Donbas sa pagitan ng Russia at Ukraine. Malalaman kung sino ang panalo sa digmaan ayon daw sa mga eksperto. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inanunsyohan ng Bureau of Internal Revenue ang pagtatakda ng floor price para sa sigarilyo base na rin sa Revenue Memorandum Circular 79-2022. Dinagdagan ng BIR ng 8 pesos at 84 sentimos ang retail price ng kada pakete ng naturang produkto para sa kabuuang 82.49 pesos. Sa ngayon ay nagkakahalaga na ng 18 pesos mahigit ang pinakamura na brand ng sigarilyo na dinagdagan ng excise tax na 55 pesos para sa kada pakete. Ang magbebenta raw ng sigarilyo na mas mababa sa itinatakdang presyo ng naturang tanggapan ay may tuturing na lumalabag sa batas at maaaring alisan ang karapatan na makapagbenta o makasuspendiho ang hawak nitong permit. Samantala, sa iba pang balita,
Ang Palasyo Malacanang ay may pagbibigay din ho na hindi raw nagbago yung kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa paggamit ng face mask. Yan ay sa harap po ng mga naglalabasang ilang LGU na interesado raw na tanggalin na yung policy ng paggamit ng face mask. May ulat si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, may panibagong reaksyon nga ang Malacanang kaugnay sa pagmamatigas ng Cebu Governor na si Governor Gwendolyn Garcia kaugnay sa ginawang optional na ang pagsusuot ng face mask partikular sa mga pampublikong lugar. At kaugnay nga niyan ay nanindigan ang Malacanang na epektibo pa rin ang kautusan ni Pangulong Duterte na epektibo pa rin at ituloy ang paggamit ng face mask. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Martin Andanara na suportado ng Malacanang ang legal na opinyon ni Justice Secretary Menardo Guevara. Sinilabas na legal opinion ng DOJ. Binigyan din ito na mangibabaw pa rin ang resolusyon ng IATF para sa mandatory na paggamit ng face mask kaysa executive order na inisyu ng lokal na pamahalaan kabilang na ang inisyong direktiba ng Cebu Provincial Government. Ayon kay Andanara, may utos na rin ang DILG sa PNP na ipatupad ang existing IATF resolution at gawin ang mga nararapat na aksyon laban sa mga lalabag rito. May naunang pahayag si Pangulong Duterte na hanggang bumaba siya o bumaba sa pwesto, manatili ang pagsuot na face mask. At maging itong si Department of Health Secretary Francisco Duque III ay nagbigay din ng kahalintulad na opinyon at nanatili raw ang naturang resolusyon ng IATF na aprobado ni Pangulong Duterte mismo at dapat daw sundin ito ng mga lokal na gobyerno. Pero sinabi naman ni Secretary Duque na ang ipinapairal ng Cebu government ay optional lamang. Pero just the same, ay dapat daw ipatupad na sa ngayon ay mandatory ang pagsuot ng face mask sa mga pampublikong lugar. Na ito ang panayam ng Bombo Radio kay Secretary Duque. Ay, hindi naman sinasabing hindi na magsusuot. Sinasabi lang optional. Hindi ibig sabihin hindi na magsusuot. Iba yung hindi na magsusuot na utos doon sa optional. Pero ganoon pa man, ang posisyon ng Department of Health ay alinsunod doon sa direktiba ni Pangulong Duterte na mag-face mask pa rin at i-enforce ng DILG at ng kapulisan itong direktiba ni Pangulong Duterte na matagal nang sinusuportahan naman yan ng DOH at ng IATF. Yan yung bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Health Secretary Francisco Duque III. Bombo Raymond? Yes, Bombo Dennis. Ang concern kasi natin dito, maliban dyan kay Cebu Governor Gwen Garcia, yung League of Provinces yata, Bombo Raymond, may kahalintulad na rin na pananaw kung saan ay nagbabalak sila na unti-unti ay bawasan na yung mga paghihigpit sa paggamit ng face mask. So kung maraming mga LGU yung may patakaran na kalintulad nito, Bombo Raymond, paano pa magiging epektibo yung direktiba mula sa IATF, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, ang malinaw pa lamang at kumpirmado, Bombo Dennis, ay yun nga, yung Cebu government at itong Quirino province. Dahil kahapon ay may panayam itong si Governor Dakila Dax Kua na nagsabi na pinag-aaralan na rin sa kanilang lalawigan na magpatupad ng optional na pagsuot ng face mask. Dahil nga sila ay zero COVID-19 case. So talagang lalo pat marami, 5 bayan lamang yung Quirino province kasi at magkalayo-layo yung mga barabarangay at kumbaga lalo yung iba ay bulubundukin pa. So sabi niya ay safe na hindi mag-face mask sa mga bulubunduking bahagi ng kanilang lalawigan. Pero magkakaroon daw ng parang term ender na meeting yung
League of Provinces of the Philippines kung saan siya ang pinuno at pag-usapan nila at ipapaubaya na lamang nila sa incoming Marcos administration kung ano yung magiging bagong polisiya. Anyway, ay come June 30 naman ay patapos na si Pangulong Duterte at titignan daw kung merong mga bagong resolusyon o kaya kung ano mangyayari sa IATF. Bombo Dennis. Ay, sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin, 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hindi pa nakikita ng pamahalaan na kinakailangan na itaas ang alert level status sa Metro Manila. Iginiit ni Interior Secretary Eduardo Año na hindi pa naabot ang metrics na itinatakda ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF na kinakailangan na isalang-alang ang pagsunod sa mga patakaran, lalo na kung nagkakaroon ng pagtaas ng impeksyon sa COVID-19 dito sa ating bansa. Sinabi ni Año na dapat munang makipag-usap sa IATF bago itaas ang alert level status ng maraming mga lugar. Kabilang na ho ang National Capital Region na nasa alert level 1 hanggang sa araw ho na ito. Magugunitang nakapagtala ang Pilipinas ng 257 new cases ng COVID-19 nitong nakalipas na araw na nagdala naman sa aktibong tali na 3,130 mula ho yan sa 3,097 noong araw ng Lunes. Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng karagdagang update kaugnay sa pagbisita ni Vice President-elect Sara Duterte sa Eastern Visayas. May pagulat ang Bombo Radio Tacloban. Yes, Bombo Jane at Bombo Dennis, narito tayo ngayon sa RTR Medical Foundation College kung saan nga ay isinagawa ngayong araw ang panata sa bayan or panaad hanasod, ang oath-taking ceremony ng ilang mga elected officials dito sa Eastern Visayas, umala dito sa Tacloban. Pinangunahan ni Justice Bautista Corpin ang oath-taking ni na Congresswoman Yeda Romualdez at Congressman-elect Tingog Representative Jude Asidre. Gayon din ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez at si Captain Rodolfo Padillo naman ang nanguna sa panunumpa ni House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez. At narito rin kanina si Carla Estrada, isa rin sa mga representative ng Tingog Party List. Isa-isang nagbigay ng mensahe ang nasabing mga elected officials matapos ang kanilang panunumpa or oath-taking na isinagawa dito sa RTR Gymnasium ngayong araw dito sa Tacloban. Nagpasalamat ang mga ito sa naging suporta ng taong bayan sa kanila noong nakaraang eleksyon noong May 9, 2022 at ipinangakong kanilang ipapatupad at isa sa katuparan ang mga programa para sa pag-unlad di lamang dito sa Region 8 o Eastern Visayas kundi sa buong bansa. At narito ang bahagi ng mensahe ni House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez. Aim for in Tacloban and even in the whole of Eastern Visayas. In the next 3 years, our district, our province, and our region that will lead the nation in a new era of progress and development. Samantala, Bombo Dennis at Bombo Jane ay naging pangunahing panauhin naman dito sa isinagawang activity ng oath-taking ceremony ng nasabing mga elected officials. Mismo si Lakas CMD Chairperson at Vice President-elect Sara Duterte. At narito nga ang bahagi naman ng kanyang mensahe kanina sa isinagawang seremonya. Alam naman po ng lahat na hindi po ako naka-attend ng rally dito sa Tacloban City. Yung final rally ng Tacloban City. So I made sure that I will be with you today so that I can express my thankfulness for your support to my candidacy. And not only that, but for your love, for your genuine love of my person. Daghang kaayong salamat sa inyong karami.
Ang bahagi ng mensahe ni Vice President-elect Sara Duterte kung saan nagpasalamat siya sa mga sumuporta sa kanya mula dito sa Eastern Visayas at nangakong babalik dito sa Tacloban dahil nga hindi siya naka-attend noong isinagawang campaign rally ng BBM Sara Tandem noong nakaraang campaign period sa nasabing eleksyon noong May 9, 2022. At nagpasalamat rin siya, Bombo Jane at Bombo Dennis, kay FM Romualdez na isa rin sa kanyang mga campaign managers noong nakaraang eleksyon. Bombo Dennis at Bombo Jane. Bombo Eden, after that event, may iba pa bang aktibidad si Vice President-elect Sara Duterte Carpio dyan sa inyong lugar? So ayon sa aming nakuha balita naman ay inaasahan na magkakaroon pa mamaya ng press con kasama si Vice President-elect Sara Duterte at ilang pang mga elected officials. Sige, maraming salamat Bombo Eden, mag-ingat kayo dyan. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tacloban, live dito sa RTR Medical Foundation College. Ito si Bombo Eden Terceño para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 13 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan mamaya sa ating international news yung resulta daw ng nagpapatuloy na sagupaan dyan sa Donbas region. Sa pagitan ng Russia at Ukraine ay magdidetermine kung sino talaga yung panalo dito sa naturang digmaan. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, mga Castor Nation, kuha muna tayo ng iba pang mga balita. No? Dako muna tayo dyan sa rehiyon ng Mindanao, Bombo Jane, sapagkat may mga naitatala pa rin na pagbaha, no? Lalo na nitong mga nakalipas na araw, matindi, no? At kuha tayo ng update sapagkat may isinailalim na sa state of calamity yung area ng Magpet, North Cotabato. May ulat ang Bombo Radio Coronadal. Isinailalim sa state of calamity ang buong bayan ng Magpet, North Cotabato dahil sa nanasang marawakang pagbaha dulot ng walang humpay na pagbuhos ng ulan. Ito ang kinumpirma ni Ms. Joreme Balmediano, Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12 sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Balmediano, maliban sa Magpet, apektado din ng malawakang baha sa North Cotabato mga bayan ng Pikit, Mlang, Midsayap, Kabakan at Tulunan. Dahil sa pagsasailalim sa state of calamity, may pondo nang gagamitin ng LGU para sa pangangailangan ng mga residenteng apektado na nasabing pagbaha. Dagdag pa nito, may mga daang-daang residente din na binaha sa lalawigan ng Sultan Kudarat, South Cotabato at Sarangani Province. Ngunit sa ngayon, inaalam pa ng Office of the Civil Defense ang kabuang pinsala na iniwan ng kalamidad sa mga lugar na nabanggit. Nanawagan na rin ang opisyal sa lahat ng mga residente na nakatira sa mga itinuturing flash floods areas at landslide prone areas na maging vigilante at mapagmatyag upang makiiwas sa kapahamakan na dala ng pagbaha. Sa lahat po ng mga kababayan po natin sa Rehiyon 12 po, no, palagi po tayo maghanda, maging alerto po tayo sa lahat po ng mga kuna. And isa po sa pag-prepare po natin is we prepare po yung ating mga emergency go bag sa ating pamilya, and always listen for updates and mga weather forecast and mga alerts po coming from our local DRRM officers sa ating mga local government units, and makinig tayo sa mga radyo like Bombo Radio po. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo. Samantala naman si Cebu Governor Garcia, posibleng maharap sa kaso kapag nagkaroon ng aberya sa executive order na inilabas kaugnayan ng optional na pagsusuot ng face mask. May pag-ulat si Bombo Gerald Ulep.
Nagbabalang Bombo Jane, Bombo Dennis itong Department of Interior and Local Government dito sa mga local government units na posibleng maharap sila sa kaso kapag masasapawan nila itong executive order na inilabas at pirmado ni Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay pa rin dito sa pagpapatupad ng nationwide alert level system sa bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Anyo, maging si Cebu Governor Gwen Garcia ay hindi ligtas dito kapag pumalpak itong kanyang executive order na patungkol pa rin sa optional na pagsusot ng face mask. Sinabi ni Anyo na kapag binangga ng mga local EO itong executive order number 151 ay paglabag daw ito sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o itong Republic Act 1319. Iginit ni Anyo na dapat ay mangibabaw pa rin itong national government kaysa sa mga lokal at ang mga ordinansa ay dapat base pa rin sa mga national policies. Kaya naman dapat pa rin umanong sundin ng Cebu ang national policies dahil hindi raw pwedeng optional lamang ang pagsusuot ng face mask. Kaugnay niyan, pakinggan natin si DILG Secretary Eduardo Anyo. Pagpapatuloy nila yung gawin at nagkakaroon na talaga tayo ng injury at damage and confusion, talagang hindi naman po pwede ang ating national government. Pabayaan lang mangyari yung ganyan. Paano kung ibang LGUs magsunuran na lang? Binaliwala na nila yung national policies, na wala na yung EO 151, so bilangga nila yung 151, violation na talaga ang tawag natin dyan ay violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices. Yan si DILG Secretary Eduardo Anyo, itong inlabas. Yes, Bombo Dennis. At yan nga ang tinig ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Kung maalala, ay umani na ng samot-saring reaksyon. Ito pa ring executive order na ilabas ni Governor Garcia at nais na ring sundin or nais na ring gayahin yan ng Quirino Province doon pa rin sa Region 2. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng 10 volcanic earthquake sa loob ng 24 oras. Sinabi ng PHIVOLCS na ang bulkan ay may voluminous emission ng mga plume na umabot hanggang 500 meters ang taas patungo sa southwest at west-southwest na direksyon. Nagbuga rin ito ng 4,627 toneladang sulfur dioxide ang Bulusan Volcano noong June 12. Sinabi rin ng PHIVOLCS na nananatiling may bisa ang Alert Level 1. Nangangahulugan nito na ang bulkan ay nasa mababang antas. Ngunit posible ang biglang pagputok ng singaw o phreatic eruption. Muling pinaalalahanan ng ahensya ang publiko na ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer permanent danger zone at pagpasok ng walang pagbabantay sa 2-kilometer extended danger zone. 17 minuto na, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Yung gun ban daw mga kabombo ay ipapatupad ng PNP sa Davao at maging sa National Capital Region. Alamin natin kung kailan ito. May balita si Bombo Annalise Soberano. Magpapatupad ang Philippine National Police ng gun ban sa siyudad ng Davao at maging dito sa National Capital Region. Dahil dito, sinuspindi ng PNP ang mga permit to carry firearms outside residence sa Davao City para sa inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte sa June 19 at sa National Capital Region naman para sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos sa June 30. Ayon kay PNP Directorate for Operations Chief Police Major General Val de Leon, ang suspension ng PTC-4 sa Davao ay epektibo mula June 16 hanggang June 21. Habang dito naman sa NCR, epektibo ito mula June 27 hanggang July 2. Paliwanag ni De Leon, inaprubahan ito ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang naturang suspension ng PTC-4 bilang bahagi ng security preparation para sa dalawang makasaysayang kaganapan.
Sinabi ni De Leon, bukod sa pagkumpiska ng mga baril at pag-revoke sa PTC4 ng mga legitimate gun owners na mahuhuling lumabag sa suspension, ay sasampahan din ang mga ito ng kaukulang kasong kriminal. Samantala, patuloy ang paglatag ng seguridad ng PNP para sa nalalapit na inaugurasyon. Aminado si De Leon na kanilang minomonitor ngayon ang mga grupo na posibleng manggulo. Bagamat hindi idinetalya ng general kung anong grupo, sinabi nito na lahat ng magsasagawa ng pagkilos ay kanilang biniberipika. Ito umano ang dahilan kung bakit magpapatupad sila ng gun ban sa Davao at dito sa Metro Manila. Samantala, sinabi ni De Leon na pinag-aaralan din nila na maglalagay ng screen sa labas ng venue ng inaugurasyon ni Marcos at Duterte nang sa gayon ay mapanood ito ng publiko. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Directorate for Operations Chief Major General Val De Leon. Yung 27-1201, madaling araw ng 27, hanggang July 2, midnight ng July 2. So that's 3 days before and 2 days after. Tanong ninyo, bakit 2 days after? Kasi meron tayong mga clearing areas, and if there are incidents that warrants investigation, yun yung aming rekomendasyon sa ating mahal na officer in charge at na-aprobahan naman niya. Thank you very much, General. Yung 27-1201, madaling araw ng 27, Operation Major General Val De Leon. Bomboan? Yes, Bombo Dennis. Oo, may lumalabas kasing impormasyon ngayon na posible raw i-shutdown pansamantala yung signal ng cellphone pagka nakitaan ng posibilidad ng anumang isyong pang seguridad. Bomboan, anong development sa panig ng PNP dyan? Yes, Bombo Dennis, isa yan sa mga tinitignan ng pambansang pulisya, no? Yung paghahanda nila sa kanilang seguridad. Itong pag-shutdown ng cell communication, no? Yung cell line, para nga dito sa mga maiwasan kung ano man yung mga binabalak na masama. Isa din yan, Bombo Dennis. Sa ngayon, ayon sa PNP, may mga inilatag na silang mga security measures, yung mga do's and don'ts. Lalo na yung pagdadala ng mga backpack, no? Bawal na bawal yan. At yung mga matutulis na bagay na inilalagay nila at yung mga bote ng tubig ay bawal din yun, Bombo Dennis. Kaya mahigpit yung seguridad na ipapatupad ng PNP dito nga sa gagawing inauguration. Lalo at mahigpit sila dahil may mga minomonitor nga sila ngayong grupo na posibleng maghasik ng karahasan, Bombo Dennis. Thank you so much, Bombo Anali. Mula Campo Crame, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, temporaryong sinuspindi muna ng Light Rail Transit Line 1 ang kanilang operasyon. Ito'y kaugnay dun sa naranasang aberya, pero unti-unti na ho itong naibalik sa normal ang takbo ng mga train, kaya ho na-accommodate na rin yung mga sumasakay na mga pasahero sa naturang pampublikong sasakyan. Ang pagpapatuloy naman ng face-to-face classes ngayong school year, hindi maapektuhan ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon yan sa Octa Research Group. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, wala nga nakikitang problema. Si Octa Research Fellow Dr. Guido David hinggil sa planong pagpapatuloy ng pamahalaan sa face-to-face classes ngayong taon. Ito ay sa gitna pa rin ng kasalukuyang nararanasan ng National Capital Region ng bahagyang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 dito sa rehiyon. Paliwanag ni David, batay kasi sa kanilang projection kasabay na pagkatapos ng buwan ng Hulyo ay ang pagkatapos din ng wave ng ng nasabing virus sa Metro Manila. Ito ang dahilan kung bakit hindi nila nakikita na maapektuhan nito ang pagsisimula ng in-person classes na planong isagawa yan sa buwan ng Agosto. Ngunit sa kabila nito, Bombo Jane, Bombo Dennis, ay nagbabala pa rin si Dr. Guido David na dahil sa malaking posibilidad na magkakaroon ng mataas na hawahan ng nasabing sakit sa mga paaralang nagsimula o magsisimula naman ng kanilang mga klase ngayong June. Samantala, nilinaw ng Octa Research Fellow na ang pinal ng mga desisyon na ito ay nananatili pa rin nakasalalay
sa mga kamay ng mga opisyal ng Department of Education at iba pang mga kawani o mga kinauukulan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni Octa Research Fellow Dr. Guido David. Karamihan naman ng classes babalik, face-to-face classes mag-start by August. So tingin natin by that time tapos na yung wave kasi end of July patapos na itong wave. Kahit gano'n pa man kataas yung bilang ng kaso ay baka pababa na talaga by end of July. So hindi naman maapektuhan yung mga classes starting August. Ngayon, kung may mga konting classes nag-start this June or July, well, I leave it up to the officials kasi siyempre sila yung prepare ng mga protocols for face-to-face classes. Pero syempre, yun nga, sumabay face-to-face classes sa parating na pagtaas ng bilang ng kaso. It's possible na may mga mahawa ng mga bata at marami sa mga bata ay hindi pa bakunado. So yun lang mas Yan ang bahagi na naging pahayag ni Octa Research Fellow Dr. Guido David. Balen, Bombo Dennis, Bombo Jane, dito nga sa Palanan Elementary School, makikita ninyo sa aking likuran, may mga estudyante na nagsimula na nga ng kanilang face-to-face classes at kapansin-pansin naman na patuloy pa rin nila na nasusunod yung mga itinakdang health and safety protocols ng pamahalaan. At ngayon nga, magugulita na una na sinabi ng Octa Research Group na tumaas ng 4% ang single day positivity rate sa NCR kung saan ay umabot na sa 250 ang aktibong kaso dito sa rehiyon. At live mula dito sa bahagi ng Makati City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Philippine National Police naman naniniwalang malaking dagok sa drug community ang pagkahuli ng isang umano'y national level na high-value target sa Lapu-Lapu. May pagulat naman ng Star FM Cebu. Umaasa ngayon ang pulisya na nakakatulong ang pagkumpiska sa 4 na kilo ng shabu at pagka-aresto ng isang babaeng high-value individual para mabawasan ang droga sa Rehiyon 7, lalong-lalo na sa lungsod ng Lapu-Lapu. Her arrest is a big blow against the drug community because she is one of the trustees. Trustee na siya. Trustee po siya sa mga nagdadala ng drug. That's why, as you can see, why is it na she is from Surigao but she was able to come here because she is a courier. So, ito ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Jamire sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu. Ayon pa kay Jamire na malaking dagok sa drug community ang pagkakaaresto ng isang kinilalang Eleanor Pestacho alias Madam Aya at posible pang katiwala ito kung droga ang pag-uusapan dahil kahit mula ito sa Surigao del Sur ay pumunta pa ito sa Cebu para mag-deliver ng shabu. Well, we might consider her as considering as national level because she's not only disposing here in Region 7, she has also operations outside Region 7, especially in some areas in Visayas and probably some areas in Mindanao. We are not sure it yet if she has also operations in Luzon, but probably. Bahagi ng pahayag ni Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Jamire, happy ng City Intelligence Unit. Dagdag pa nito na naging pahirapan ang kanilang isinagawang operasyon laban sa suspect dahil hindi pa umano ito nananatili sa isang lugar at hindi rin nakikipag-ugnayan sa parehong mga tao. Sinabi din ito na kinukonsidera ang suspect na higit pa sa regional level high-value individual dahil may mga transaksyon din umano ito sa labas ng rehiyon. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Palap tayo mga kabombo hinggil ho doon sa kontrobersyal na turista doon sa Boracay. At ito ho'y nagsorry na doon sa kanyang ipinakalat na may mini outbreak ng COVID-19 dyan sa Boracay. Alamin ang follow-up dito ng Bombo Radio Kalibo. Bombo Dennis, Bombo Jane nag-public apology sa pamamagitan ng eksklusibong panayam ng Bombo Radio Kalibo ang turistang si Adrian Cotoco ng Quezon City kasunod ng kanyang viral TikTok video kung saan sinabi nito na may mini outbreak ng COVID-19 sa isla ng Boracay. Sinabi nito na gusto niya lamang bigyan ng awareness ang kanyang mga viewers at iba pang kakilala na hindi sila natuloy sa ilang araw sana na bakasyon sa isla dahil sa nalamang balita mula sa kanilang mga kaibigan
kaibigan na nagpositibo umano sa virus pagkagaling bakasyon sa Boracay. Aminado si Kotoko sa kanyang kasalanan kung saan ang inilabas na mensahe ay walang opisyal na statement mula sa lokal na pamahalaan ng Malay Aklan at inako rin nito ang buong responsibilidad sa nagawang pagkakamali na nagdulot ng panik sa iba pang mga turista. Nauna nang pinutakte ng batiko si Kotoko sa kahihiyan na siya mismo ang gumawa sa kanyang sarili. Samantala, kaagad namang nagpalabas ng abiso ang LGU Malay kung saan sinabi nito na walang katotohanan ang nakasaad sa nasabing video. Sa katunayan, sa pinakahuling datos na pinalabas ng Malay Health Office, 2 lamang ang positibong kaso ng COVID-19 sa nasabing bayan as of June 12, 2022. Pakinggan natin ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio Kalibo kay Adrian Kotoko. To the Malay LGU, gusto ko lang pong humingi ng sorry kasi po nag-induce po talaga ng panic yung video ko. Hindi ko naman po yun dinedenay and I am taking full responsibility na nangyari kasi marami naman pong nag-call out sa akin. Tinanggap ko naman po yun kaya po ako nag-explain further na hindi po ito official statement. Based on personal experience lang po ito. Pero sa mga nabiktima, para sa mga nagpanik, humihingi po ako ng sobrang laking sorry kasi hindi po talaga yun yung intention ko. Tao lang po ako nagkakamali at dito po ako pinapanindigan at humihingi ng paumanhin para sa mga nabiktima at para sa mga nagpanik dahil sa content ko po sa TikTok. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Kalibo para Bombo Network News. Ito si Bombo Ninyo Eugene Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Iniulat naman ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na ang labanan ng Ukraine laban sa mga Russian troops sa silangang reyon ng Donbas ang magpapasya sa takbo ng digmaan. Dahil dito hinihiling nito sa kanyang bansa na manatiling matatag sa harap na mapangwasak na pag-atake ng Moscow laban sa dalawang pangunahing lungsod. Iniendorso rin ngayon ni NATO Chief Jens Stoltenberg ang panawagan ng Ukraine para sa mga karagdagang armas at hinihimok ang mga kalyado na pabilisin ang paghatid nito sa Kiev. Napagalaman na 3 tulay sa Ukraine ang sinira ng Russian forces na magkokonekta sa ibang lugar ng bansa. Sinabi ni Zelensky na ang Donbas ang susi sa pagpapasya kung sino ang mangingibabaw sa digmaan ng dalawang bansa sa mga darating na linggo. At yan ang Bombo Network News. Kami po ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa gyapon gimo kaupo ay mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton sini nga mga kabombo sa gyapon aton sini nga ginatutukan ang implementasyon sa LPTRP, no? Sa aton sini nga mga kabombo kay ang aton sinadriya tinutuyo is proper information dissemination. Kag ti siyempre sa aton sini nga mga kabombo matukso man aton ang mga opisyales naton riya sa syudad sa Iloilo kung may mga kakulangan or may mga namislok sila. Okay, ti luyag man naton sa aton sini nga mga kabombo nga mahatagan sa nagakigo sini nga solusyon ang problema karon sa mga commuter naton. Ngati kalabanan sini sa ila nagapangampo kag ginasumpa ang kabudlay subong sang pagsakay kag ang naglawig sini nga ruta. May mga naglawig sini nga ruta, ang iban sini nga ruta tino nadula. Ang isa ka transport group nagpakigsapol sa kay Mayor Jerry Trias kagapon sini nga adlaw kamahin sa gyapon sang pagplansa sang LPTRP. Kaya kaiuhan man lang ang tinutuyo naton mo, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Sa linya naton karon sa Sinimatinyon si Mayor Jerry Trias. Mayor Trias, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Rai sa Udto Mayng hapon. Ay, may hapon man Bombo Cham kag sa aton tanan nga taglamati may hapon gyud sa tanan. Naga-double time karon ang city government sa imo man siniya nga pagpamuno, Mayor Trias, sir, sa sining paghatag man sa nagakigo sini karon nga mga solusyon kag kasungtanan sa bahin sa transport sector, Mayor Trias. Kagapon ginmeet namon ang ikada kag iklahoda
may mga concern sila, hindi man to mabudlay, explicar ang transport plan, and subong daw medyo mapos na, no? Amat-amat nga ma-resolbar ang mga issues, no? Kaya na sang agagin mit kuman ang business community para nga ma-explicar man sa ila, and we will continue to dialogue with the different sectors para nga malabot gid kang maintindihan sang tanan ang ini nga mga issues. Alright, Mayor, anong mga concerns ang transport group nga ginpalabot sa imo sa partikularmente sa Iklahuda kag Ikada, Mayor Treñas? Ang iban to ang mga loading kag unloading nga mga zones. Ang iban ang gin-explicar sa ilang while waay pa sang mga modern jeeps, ihatagan provisional authority ang iban nga mga traditional jeeps, no? So amat naman nga nagaklaro ang aton nga transport plan. Kung may mga amendments man within a period of 6 months, pwede pa kita ka-amend. Pwede pa kita maka-amend kag right now do kasubong man iya nga makabig naton ini nga experimentation period kag pag tumod man naton kun din dito ang sarang naton nga mabag-o pananglitan na Mayor. Yes, this will be experimentation and adjustment period. Experimentation and adjustment. All right, pila sa mga notisyara namon Mayor, at the same time mga commuter kadu kadamok ikunong ruta ang dira sa may Iloilo Festive Walk. Away man, ang sa gin-explicar kay na ni Jack Conlo nga ang mga ruta gin pa-improve kag dugangan ang mga ruta para sa mga business establishments nga ara dira sa diversion road. No? And ang sa festive walk na iya, bangod nga may ara sila transport hub. Ang sa ibaw-an naton hindi na pwede bangod nga lapit lang na sa aton nga flyover, no? Hindi na pagtugtan sa parameters ng LTFRB. What do you mean hindi pagpanugutan, Mayor? Makasulod diri sa aton? Ang sa ibaw-an balang transport hindi na pwede dira kay lapit kayo sa flyover. Subot silingon malup na lang sila, Mayor, di sila pwede makahulat pa sa aero dira? Hindi na. Diray na tanan sa festive kay may transport hub na. Alright. Now, on the other hand, Mayor Treñas, kagapon very excited man ikaw sa pag-anunsyar nga mabalik na ang pag-supply sa tubig, but may mga concern pa kita kag ining bacteriology test nga ginahingyo karon sa MIWD nga magalawig at least 3 days, Mayor Treñas, sir? I-fast track nila na kuno tilawan nga matapos at the earliest possible time. Gin-explicar nila na kinahanglan gid i-bacteria test, no? Muning bacteriology test para mapasiguro nga safe ang tubig, no? But they will also fast track the release of the results kay gina-explicar ko man sa ilang ang tanan nga tawo nagalikramo diri sa akon kag ginapanabot sa akon. So mga when is the Mayor, ang pinaka possible time nga ma-hitso na ini? Tanawon ta pasiguro man Metropac kag MIWD nga i-fast track gid ini. Alright. Mayor, lubos-luboso ko na lang ang tiyempo. Isa pagid ka mga issue siguro nga ipamangkot ko sa imo. May kantanan sa sining pagsuksok sang face mask kay katulad dito iya sa Cebu, hindi na or optional na dito ang pagsuksok nila sang face mask. Kadiriya sa syudad sang Iloilo, may mga changes bala ikaw nga luyag man implementar, Mayor Treñas? Why kita changes face mask, no? Kay tanaw ta daw medyo gasaka mga cases, although mild man lang, no? Kag asymptomatic. But we still have to make sure that we protect ourselves because the virus is still there. Okay. Kag isa pa gid, Mayor, sa nagligan sining adlaw gin inaugurahan na naton ilaton sining Iloilo City Pound. Yes. Amo na lipay gid ko sa bulig sa mga estudyante sa TIIC. Nakaubra kita sa isa ka City Pound.
expect ko nga si Dr. Cortez amo na mamanage sina. Mga pila ang capacity sini sa sarang mahatag nga shelter sa mga stray dogs? We can accommodate up to 40 stray dogs, no? Pero depende sa demand kung magdamo gid, pwede kita maka-expand. Kag we can still expand to another 40 pagit, no? So maximum of 80 pananglita na Mayor Treñas? Maximum of 80 kung kinahanglan gid. Ang budget na sini ang maga-sustainer, Mayor, sa din kwaon? May tawo kita, but at the same time, ang mga bulong kag iban pa nga kinahanglan dira, budget sang aton city vet. Ang pagkaon may ara kitang commitment alin sa Francisco Catering kag sa iban nga mga fast food kag sa Richmond Hotel nga ang mga leftovers nila hatag nila sa aton. All right. Sige, Mayor Treñas, thank you so much sir sa imo man sini nga tiyempo kag paghatag sa dugang mga impormasyon. Maayong hapon gid sir. Thank you gid kag may hapon kag gusto ko man gali announce sa Biyernes nga adlaw mabot diri si Senator Trilon inauguran ta na ang Molo Plaza. Kay si Senator ni nangita sang pondo para maubra ina ang Molo Plaza, no? Kag ang more power paagi sa ila presidente si Roel Castro inaugurahan man ang suga nga ara dira sa Santa Ana Church. All right. Sige, Mayor, once again, thank you so much, Mayor. God bless. Thank you gid kag maayong hapon sa tanan. There you have it, si Mayor Jerry Treñas. Tinahitso na kuno kay kabay pang away na sa nga dugang pa sini nga mga kung ano man sini nga mga posible pa ma-encounter yung problema, although hindi kina naton ma-perfecta ang sabahin sa LPTRP, but ginatingwaan gid sa city government ni Mayor Jerry Treñas, ni Mr. Jack Kunlo, kag subong man ni retired Colonel Oldarico Garbanzos nga maplansa kag mahitso na inyo. Okay, para maninis pumuluyo sa syudad sa Iloilo mo. Why man sa may makabenepisyo sinadri sa ulihi kung maplastar ni sa Mayo, kundi mga pumuluyo man sa bahin niya sa syudad sa Iloilo. And right now, may ara naman sa mga developmental routes nga ginaplastar gindihon ang probinsya sa Iloilo. Kag subong man sa bahin karon iya sa mga first towns naton dire. Sa aton sini nga mga kabombo, kay ang problema sinadri banwa nga natukiban pagid kun nga daw kasubong iyang kadaliso naton sa implementasyon sang LPTRP, may mga nasalapo kitang problema. Although hindi naton iya malikawan nga kung may ara gani isang pagbago, may ara gid man sang mapiktuhan, no, nga disbintaha para sa iya, kag may apektado man nga bintaha para sa iya sa aton sini nga mga kabombo. Pero sa nakita naton ang disbintaha sa kam gidiya sa mga commuter karon. Isa sa mga faktor nga nakita diri sang implementing arm, no, sang city government, ang Public Safety Transportation Management Office, amo iya ang miscommunication sa mga tuda kag karon ti nangin kooperatiba na. Kay kulang ang information dissemination sa mga miyembro sang TODA nga kung sa din gin-consolidate kag may nagatindog na karon nga manager or mambal naton abing ati chairperson. Kabalo kamo banwa ining mga kooperatiba nagaginabugusan ini isang nagkalain-lain man iyang mga TODA or transport group. So tagsa naman iya ka transport group, may mga presidente, vice-presidente, may mga board of directors, so on and so forth. May mga officer, kumbaga. Now, ang ginaatubang sa karon sang LTFRB, kag sa aton siniya nga paghangop sa tagsa ka magpatawag sang pagsinapol, ang PSTMO, LTFRB, kag iban pa nga mga stakeholders, ang ila siniya nga ginapanawag, amo ang mga chairperson sang mga kooperatiba. So, ang mga presidente karon sa mga nagkalain-lain sini nga transport group, sa aton sini iya nga mga kabombo, ang iban sinadriti
nagapangduwa-duwa pa nga mag-adapt sa sining modernization program kay ti una bes kadamo sa mga konsiderasyon nga atubang sini nila nagapanguna na dira ang financial iyang aspect sa pagsulod sa isa ka kooperatiba. So dira kuno sa aton sini nga mga kabombo na tukiban nga may lacking sang information dissemination. Hibalo naton ini with Mr. Jack Kunlo sa linya naton karon ang head sang Public Safety Transportation Management Officer. Jack, maayong hapon si Bombo Champ ini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Bombo Champ mayong hapon kagaming hapon kit sa aton tagpalamati sa syudad kag probinsya sang individuo. Ikapat na karon nga adlaw ang implementasyon sang LPTRP. Kumusta Sir Jack ang sitwasyon sang mga terminal naton kag obserbasyon sang imo sining team sa sining implementasyon karon sang local public transport route plan? Yes, Bombo Champ, subong Wednesday ay katatlong adlaw nga weekdays nga implementation naton. Ang terminals naton niya Bombo Champ tama na gid ka tawhay kag sistemado na ang aton process sa aton nga tagsa ka terminal. Subong actually Bombo Champ subong daw ang mga tao yang nga nagaabot sa aton terminals diretso na sila no ay nagapamangkot kabalaan na nila kung ano ang mga ruta nga sakyan nila kag balaan na nila no kung ano ang sistema nga ara sa aton mga terminal kag madasig na ang pag-inabot sa aton nga mga PUJs, modern kag traditional jeepneys sa tagsa naton nga mga terminal sa Bombo Champ. Okay. So do na may ara na gid man sang improvement karon sa bahin iya sang mga terminals naton, and of course with the help sang mga kooperatiba kag ila sining grupo nga ma-adjust ining mga na-encounter sa mga nauna sining adlaw, Sir Jack. Yes, correct na Bombo Champ no. Tungod nga sang augmentations kag mga na-approve na sang LPTRP nga mga sang LTFRB nga mga provisional permit or mga special permit sa aton transport cooperative. So na-augment na ni siya Bombo Champ. Atong mga iban Bombo Champ sang first day kati daw medyo damo gid ang volume of passenger kag hindi pa nila kabisado anong mga ruta. Iban Bombo Champ balaan na nila no kay sang first day o first Monday Bombo Champ sang implementation ang iban siguro pa may nasakyan sila nga naka-double ride o naka-triple ride sila no kay medyo gadali ang tanan kay gusto nga makasakay dayon so panong jeep nagabot so why nila mabalaan nga may arada ka taga terminals may mga ruta da nga makakadto sa ila tagsa ka destination na one ride lang. So ang natabo na Bombo Champ so bisan subong way na nagapamangkot kay diretso na lang kay kita na nila or kung guys lagi natanaw na nila sa mapa naton sa terminals kung anong sakyan nila pakadto sa kailangang mga destinations, Bombo Champ. Alright. Karon Sir Jack, isa sa mga nanotisyaran naton nga may pipila pa ka mga transport group man nga do shall I say do wala makahibalo or lain ang ila sining nga pag hangop katulad ng ilamang abi sa bahin karon sang sa pila ka mga terminal just like dira sa may hibawan nagareklamo sila didto nga ti away na sila yasang pasahero nga pick upon kag nagasulobra ang augmentation nila nga ara dito sa terminal, Mr. Kunlo. Yes, correct na Bombo Champ, that's why naging clarify na sang team naton kay tungod nga ari diri sa transport hub no kay nareklamo sila wala pasahero sa Alyosan. So ang Alyosan naton Bombo Champ ari na nagahula sa aton transport hub kag loop na sila Bombo Champ. So buti kung naga-loop na sila no so i-cater na nila ang aton nga Mandaluyong district nga Guzman Street naton nga mga pasahero dira while na sa dapat nagahulat dito sa may Hibawan Terminal. Then balik sa aton transport hub makuha sa sang pasahero dira nga gina-unload no sa aton nga Alyosan. Bombo Champ, but unfortunately siguro ba sila may mga miscommunications between sa cooperative kag sa mga members ng aton nga mga cooperative nga mga association nga under sa ina nga mga kooperatiba, Bombo Champ. But as per Mayor Treñas, Sir Jack, ang iklahuda ikada na istorya niya kagapon kaupod man kamo kag nahitso na tong tanan nga may mga kung sa din pa mga gray areas na hitso adto Sir Jack. Kaya Bombo Champ gin meeting ni Mayor Treñas para maklarify ang tanan kag natagaan na yun sang solusyon na Bombo Champ no may mga miscommunication lang pero tinatagaan ang solusyon kag amo to no basta isa kamo ka cooperative kamo na yang nagaclogging no sa mga units nga available kag kundiin ang may kulang nga supply
nga pwede na ninyo mapadala dito kag mapangayuan sang special permit sa aton nga LTFRB Bombo Champ. Aha. So far, Sir Jack, sa karon nga obserbasyon imo, kung hatagan mo sang rate abi ang mga terminals ta, kag subong man ang pag-amat-amat na kapag embrace man sang mga commuter naton, mga sa diin nakita karon na Sir Jack? From 1 to 10. Bombo Champ daw kabudlay, pero siguro safe to say man nga mga between 8 siguro 7 to 8 na kita Bombo Champ. Kung magambal kita terminal sa Bombo Champ, dako na gid improve no, mga ara na gid sanay no, ma-observe gid naton nga tama na gid kaligwa kagkahapos ang aton nga terminals. Ang amo na subong ya Bombo Champ pinaobra, ato balang iban nga naka-experience ang 3 rides o 2 rides nga na medyo doon nagtalang. So, pag may mga iban, ang last time, balang Bombo Champ, doon nakapokus sa mga terminals. Yes. So, ay kita kabalo nga dapat ang ruta sina loop. So, may iban kita, doon nagdiretso sa terminal, luway na magyan ng iban nga ruta. So, iban naton nga mga pasayro doon nag-experience double ride. So, amo na nang in-address namon, subong kang namatamat naman address sa Bombo Champ. Aha. May maximum mga pila ka rides sa isa ka ruta nga nakita mo, sir, nga do mambal kita tido amo gining targeton nyo nga i-amend pananglitan, may mga amendments gid man na Sir Jack naka-mensionar ikaw naka 3 rides, may ara gid man sang ruta nga makasalapo ka 4 to 5 rides sa Sir Jack? Bombo Champ daw, kung maka 4 to 5 rides ka, labot ka na kuro sa Negros or sa Bacolod, Bombo Champ. Wala sa 4 to 5 rides, Bombo Champ. No, except lang yun, of course, kung nag-enter ka kagto, kasi sa kagto, sa lain nga mga district nga imo kagtuan, no, from one destination to another destination. But normally, Bombo Champ, kung halin ma-originate ka sa terminal, 1 to 2 rides lang, no, ang imong experience sa Bombo Champ. And from other district to another district, kung taga-syudad kaya, 1 ride to 2 rides ang imong ma-experience. But ginisay naton nga mas maging 1 to 2 rides lang ini. Kung may ara man, ginagather na namon din sa Bombo Champ para nga maka-adjust kami, kag maka-amend kami, no, sa mga nagkalabot sa 3 rides, Bombo Champ. Isa pa gid sa mga daw hindi pa maka-get over bala Sir Jack, although nga napamangkot ko naman ka na sa Batmuinik gapon, may kantanan sa damo-damo nga ruta dira sa may festive walk transport hub. Anong istorya sina diri Sir Jack? Anong nga may nga do nagdamo ginadira gani ang ruta sa festive walk transport hub, Sir Jack? Bombo Champ, mo ganit daw ginabalan ko di ganito ginadapt kasing adapt ako ni Kevin Tan. Bombo Champ, actually matuod sinadira ang tanan nga ruta nga nagaagi sa aton nga transport hub, nagaagi na tanan sa mga dalagko nga mga malls dira sa ina nga lugar, no. Central Business District nagaagi na sa mga tanan naton mga BPO call centers naton. Galing Bombo Champ na highlight lang na kay tungod nga ang terminal ara sa sulod nila Bombo Champ, no. So daw na-highlight lang, but ang 8 ka ruta nga gin-design para dira gaagi na sa tanan nga mga business establishment sa aton nga business district amo ini nga Mandurriao, Bombo Champ. Gin-design na para i-connect naton ang mga dalagko dira nga mga land developer, Bombo Champ, no, kag based sa survey may bulk of passengers dira, Bombo Champ. So kay tungod nga ang hibaw-an wala nakapasar nga hindi na makapasar sa DOTR, kag may iting nga transport hub dira, that is why dira ang ginbutang sang aton nga DOTR, gin-approve sang DOTR. Otherwise wala kita sang terminal nga mabutangan sa may Mandurriao district. But then again, hindi kay bungod lang nga dira ang terminal, do na highlight lang, pero tanan nga ruta nga ara dira nagaagi man na sa tanan or sa 4 or 5 ka mga dagko nga mga land developer naton. Aha. Luyang ko pagid nga ipalabot man na Sir Jack sa aton sini nga mga commuter ining istorya sa likod bala or ang information sa sining nagahambal nga ti sa General Luna yan o why na diya sang ruta o kung magpa-super kami no why diya sang ruta no parula lang makalabot sila dire. Anong dapat nga mabalaan sa aton sin mga commuters sa kasubong sini nga sitwasyon na Mr. Kunlo? Bombo Champ, based sa policy kag guidelines ng DOTR, ang mga naga-overlapping more than 25% ay hindi pwede. Actually, pilaman ka mga ruta ang gin-merge namon dira because more than 25% ang ilang overlapping, ang iban ginsaydo naton sa mga kaingod nila nga naton nga mga road nga lapad naton nga roads, no.
may Delgado, may Ledesma, kita, Bombo Champ. So kung makita nyo na di congestion ang aton nga General Luna, but sa subong Bombo Champ, actually, may gin-adjust kita nga mga ruta nga makadiretso sa aton nga super Bombo Champ. No? That is why may mga amendments kita. So may mga iban din nga ruta, may justification na kami nga iban nga ruta makadiretso na sa aton nga Iloilo Terminal Market o kung mas kilala sa super Bombo Champ. Okay, so ining mga ruta ni Sir Jack, mga ano ini? Bombo Champ, amuning aton nga ang padiretso sa ang halin Kalaparan, Kalumpang, Iloilo City proper naton. Ang kumpanya Iloilo City proper naton na Bombo Champ, no. Amuna ano nga mga ruta kagang aton nga Muhon, city proper naton, no. Infante City proper kagang Tagbak city proper naton Bombo Champ. Makadiretso na sa aton nga super kung sa Iloilo Terminal Market. Nga mga malapit nga dalan kung hindi magitagi sa kilid sa aton nga super, sa mga malapit nga adjacent lang nga dalan na Bombo Champ. All right. Siguro hindi mamaglain kung maghatag kita sa advice. Sir Jack, kiti damo gid subong, although nga ti may ara na sang nakahangop kag nakatandaan na nilang ilang sining iyang sakyan nga ruta according to number. May corresponding man sina dira nga kompanya, Iloilo City Loop, Muhon, so on and so forth. Why not tabi, Sir Jack, kati tagsa sini ka terminal, butangan ta sang poster dira nga kung amuning sakyan mo route number 1, ari ka di Tagbak, amuning imo sini nga masarang magyan sini nga mga dalanon, pwede ikaw makapanaog sila dire, kag pwede man ikaw makapanaog sila dire, magyan ang amo sila nga ruta, mga kasubong sila, Sir Jack. At the same time, parang atito, samtang ara sila iya sa terminal, pag-abot na nila, din ko gani makadtuman, pangitao nila to be, sa route number 2 ko masakay. Mga kasubong sila bala, Sir Jack? Yes, agree kita ko, Bombo Champ, kag well, in fact, ara na nakatakot na kita, and nakaistorya man kita sa mga business establishment. Babulig man sila, maobra patakod sa ilang mga establishment Bombo Champ, no. Subong ginaobra na mo, may nabutang na kita, no, tanan naton nga terminals, may mga tarpaulin na daw directory naton sang aton nga ruta Bombo Champ. May ara la kami subong ginaobra pa ang aton city planning sang isa pagid ka daw mas detailed, mas hapos pagid nahon nga mga mapa naton na Bombo Champ, no, ginahingagaw lang sa aton city planning. Kaga anytime pag-on man naton, kaga base isa man ka option nga ginaobra sa city planning naton, nga mabutang man kita sa jeep kag sa mga landmark, idugang nato ng mga landmark sa area Bombo Champ. Kaya ang iya sa LTFRB, specific sa streets, sa kalye ang iya. So bali madugang kita nga ibutang nato ng mga landmarks para mas mahapos matandaan na Bombo Champ. Alright. Pananglita, nabi may amendments. Anong proseso si ni Mr. Kunlo? Bombo Champ, masulat kami sa LTFRB, no? Masulat kita sa ila, kag kung daw kamay man lang Bombo Champ, mas mahapos din siya i-approve, no? Mas madasig, kaya trial period kita. Ang process na ipasulat kami, kag may justification na kami ibutang sa DOTR through LTFRB Region 6 sa Bombo Champ. Magi Finance Council? Hindi na Bombo Champ, no? Sa DOTR, LTFRB na lang kung mga amendments yung kagmay. So, hindi na magagi sa City Council. Pero posible sa lamang ako Bombo Champ, but for now, pagkabalo ko, kung gamay nga amendments man lang, diretso na kita sa DOTR, LTFRB Bombo Champ. Alright. Sige. Mr. Kunlo, sir, thank you so much for your time kag sa mga dugang impormasyon hatag diri sa Bombo Radio, tuhoy man sa LPTRP. Mayong hapon, God bless, sir. Bombo Champ, sa diwag, panamugit na salamat dirat niyo permi sa Bombo Radio, kag mayong hapon, diwag. Deriwavit si Mr. Jack Kunlo. Sa aton siniyang mga kabumbo, may kantanan sa paghatag sa dugang sin mga impormasyon sa bahin sang LPTRP. Ti may mga on process na nga route directory. Para nga ti mas mapahapos pagid bala sa aton siniyang mga kabumbo. Yang justification dira sa bahin iya sang Festive Walk Transport Hub. Hindi kuno iya kay ginadoptar sang syudad sang Iloilo, ginadoptar ni Tan ang syudad sang Iloilo kuno mga opisyalis sa syudad sang Iloilo. It so happen ngati ang Hibawan Terminal wala makapasar sa inspection sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kag hindi na sila pwede makahulat sang ang mga pasahero sa ila sini iya nga daw terminal na dira. Ang wa sini banwa nga ang mga salakyan nga nagahulat sadto sang pasahero dira, ang ila sini nga himuon pang pick up na ni nila ang mga pasahero nga nagahulat
sa Mandurriao District, sa Mandurriao area. Sa aton sini nga mga kabumbote kon ang iban sini nagalibog pangulo, mas maayo siguro nga magpakigangot kamo sa inyo sini iyang chairperson sa nga kooperatiba dira. Kay ti I do believe nga naplastar naman ini sang Public Safety Transportation and Management Office sa inyo kag sang LTFRB. And just for the record, sa aton sini nga mga koturan ti in fairness man sa kay Mr. Jack Kunlo, naga-implementar man lang ini sila mo. Sang ginaprubahan sa nga ordinansa. Of course, ara siya sang pagdihon sini. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay ti why na iya sang mas may nakahibalo pa siguro sa ruta sa mga salakyan, kundi ang LTFRB, ang Committee Chairman on Transportation, kag ang Public Safety Transportation and Management Office. So tatlo ini sila sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa karon sini matinion, before the implementation, dugulpiada lang naghipos si Iloilo City Councilor Romel Duron. As a matter of fact, gusto man tanin naton mabatian ang tingog ni Councilor Duron dire, but ginaduso niya kita kay Mayor Jerry Triñas. Ang hambal niya sila is that nga si Mayor na lang pasabtan yun sila dira. Total na implementar naman na. Damos na bla sa aton sini nga mga kabumboti. Luyag kung tanin naton na may baluan pag iring iban sining mga detalye kay being a former employee man sa land transportation, hindi gani employee, officer gini sa Land Transportation Management or Land Transportation Franchising Regulatory Board. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti kung sano pabala may madalom sini nga ibalo dira iya si Councilor Romel Duron. But sa karon do nagmalagana si Councilor Duron sa mga programa diri sa syudad sa Iloilo. Anong tabo man? Sa aton sini nga mga kabumbo, kag lakip na diri banwa ang pagplastar pagtinguha man karon nga mahatagan sang nagakaigo sining conveniente man nga pag sakay ang mga commuter. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti may mga bag-ogin man nga ruta nga ti ilibot-libot ka panaya. Imbis iya nga halin ka sinyo sini nga balay sa kinaandan, padulong ikaw sa imo sini abing opisina, makaabot ka to kung traffic tingin, makaabot ka mga 30 minutos ti subong kay may libot-libot, mahapit ka na kalabanan nga reklamo, hapit ka pa sa transport hub, pasitiol kami nga mahapit pa kami sa transport hub man. Pakapitol kami nga mahapit pa kami sa transport hub man. Hindi naman na ito dapat nga pitan o galing kitya mo ning ruta sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti grabe no, kung lang taon ninyo banwa, makahambal ka man nga gin tailor fit ang transport hub sa festive walk sa LPTRP. Nga man, way pa ni dinahom-dahom niya ang LPTRP ni may transport hub na nakadaan niya sa may festive walk mo. O galing ito ginalangawan ra sila, way na tao may nagkakanto. Amo mo na guro nga ti, siyempre, buribod-buribod ka man jutay dira sa nga humay para nga magtuluka man yung mga manok dira kag pispis Hindi ba? Sa aton sini nga mga kabumbo, way man na ginadula naton nga may mga kasubong sina nga mga negosasyon just for the sake sa ilaman sina mga negosyo da pero ti kadamo-damo gidya do sobra naman na gaan mo dabi mga 3-2 ka ruta okay naman na guro pero ti 8 git bilog. Sus Maria kagusip po sa aton sini nga mga kabumbo galing kitigin pahula man na sa syudad abiton sa pagbinakunahay naton taas ang nga kasok dinggede ti pero okay magawa. Sa aton sini mga kabumbo kaya nga tag sina dira you scratch my back and I'll scratch your back. Amo na nang sugilanon na da. Ti importante sini nga kung may amo na gimana dira banwa, mangin conveniente para sa mga commuter. Amo man lang sina dira yang ang punto sina dira. Why naman sang iban pero ti kun hala nyo ginyo kapilit nga palibutan pa dira sa may festive walk, kag halit malang kaguol matugas commuter, alilintukin siya, ipamin yun na. Amo na bala, kita gabulig kita diri iya sa mga programa sa gobyerno, hilabi na gid iya sa city
government. Pero kung may mga tama na ginyablaya ka bahol, hindi naman kita sina magpasugot. Bahol na nga daan, disadvantageous pa para sa mga pumuluyo, hindi naman kita sina iya magpasugot. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung amo na ning sitwasyon karon nga doon hagan-hagan sa syudad sa Iloilo, mga musta kita sa mga first town na be? Masiding kita tos banwa sa pabiyabyo? Kamusta na tuayhan kay may route alignment man iya nga nakasugtan sa bahin karon sa nga banwa sa nga pabiya para naman iya sa mga pabiyanon magapadulong diri sa syudad sa nga Iloilo mangin mapinot blaw kung dumidyo na hagan-hagan na. Kaya ti ang ambal ni Bumbo Umel kag ginasakon sinya Bumbo Sam, ginapangita ko ang Iloilo City Loop via First Town, via Mount Calvary. Bapurti ko may mga Mount Calvary na si Bumbo Umel ka nabalaan. Mount Calvary ti ang bukid sang Calvario bla. Kaya ti do paryos na yung Calvario ginpangatubang sang mga commuter pero tinunahagan-haga naman kuno subo nga. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Anyway, sa aton sinibag pangalagan balik-balikan tayo na. And of course, istoryahan taman diri banwa ang developmental routes nga nadihon naman iya sa Provincial Planning Development Office. Istoryahan tani karon kag balik-balikan naton ining istorya sa bahin blas ang tubig ti kagapon to daw ano man niya ka-excited si Mayor Jerry Treñas after a day nga naguntat na niya sa pag-supply sa tubig sa water distributor, no? Ang joint venture ni sa MIWD kag sa Metro Pacific Iloilo Waters. Sa aton sini nga mga kabumbo, tiyang nagagwa diri karon iya nga kontrabida sa istorya sang mga hapaw ang paghangop, nga tinutraidor ang flow water ya. Pero kabalo bala kamo banwa, nga way sang hinambalan ang MPIW or ang MIWD hilabi pagin ang ilang general manager nga si Marjo Castro. Kung madumduman nyo nag-expire ang kontrata sang MIWD kag sang flow water sadtong Mayo 15. Pagka Mayo 15 nagsinapol ni sila through the efforts of Governor Arthur Defensor Jr. and Mayor Jerry Treñas. Sa aton sin makabumbo. The long and short of it, nahisugtan nga mayara sang 6 kabulan nga ti mambal naton under negotiation pa pero nagpasugot na ng flow water nga 21 pesos per cubic meter ang sukot sa aton sini nga mga kabumbo. Tinaghuuman to ang taga Metro Pacific kag si Marjo Castro naghuo sila sa atubang ni Mayor Jerry Treñas kag ni Governor Arthur Defensor Jr. Sa aton sini mga kabumbo, ti karon nagabot ng adlaw sa nga pagpanukot, hindi sila yung magbayad kay gibayad kuno nila 11.50 lang ay tinunto. Sa aton sini mga kabumbo, di ka gani kabayad kuryente, utdan ka. Di ka bayad gani internet, utdan ka. Istoryahan ta na dugang bala karon sa pagpanumbalik sa nga Bombo Hanaya sa udto. Sa aton sini nga mga kabumbo kag ining bacteria test ni. Ano lang niya kung sa ano pa bala gindingot lang niya ni Marjo Castro pumuluyo no sa mga konsumidor nga makaangko na sang tubig. Sa aton sini nga mga kabumbo kay tikon ng taon mo ang ila na dira sa bahin sa MIWD ang mga tubo na nila kung ipa-check mo na may data diri kang may findings diri karon istoryahan ta man bla nga tamak taas sining way kapasar gani sa bacteria test man sa aton sini nga mga kabumbo kagati ang plano sini nila nga ti hold lang anay way na tubig pero ma-deliver kami di ang delivery truck na sang ang delivery truck na daya na na bacteria test man nag-undergo man sa bacteriology test. Istoryahan ta na karon sa aton sini nga mga kabumbo, patal sila dring istorya, libuton mo mga fast food chain dire. May mga tanker sila nga deliveran. Tiyan mo man na napakaon mo sa bata mo nga mahilig magkaon sa fast food.
Di, ano ka kasigurado nga ginpa-bacteria test ba na? Istoryanta na karong pagpanumbalik sa mumuanay sa auto pagganapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Nga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog,
Bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system. Sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason.
Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Iloilo, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Balik diri karon sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto sa gyapon ko primo bombo Chama Blanco Hofer. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining mga pagpangalagad. Ang kaupod naton sila madugay si SB member Pita Trimanias, ang Committee Chairman on Transportation sa Banwaya sa Pavia. May mga alignment routes nga kasugtan nga konsadente hopefully nag-jive ini or ma-harmonize ini sa mga pagbag-uman or mga sining ginatawag sining rationalize sa route diri man sa syudad sa Iloilo. Bilang first town sa aton sining mga kabombo, yari karon sa aton sining linya si SB member Pete Trimanias. SB, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Rise Auto mayong hapon. Bombo Cham, good afternoon gid sa imot mga tagpalamati, good afternoon man sa mga nato mga pabianons nga naga-monitor sa buong sa imong programa. May ara na gin madbala sa mga alignment routes nga nadihon with the process man or sa pag-sinapol man with Mr. Jack Kunlo kag sa iban pagin mga stakeholders adriya sa syudad sa Iloilo. Sir Pete? Yes, Bombo Cham, actually naumpisahan natin sa lagligan nga semana. Ginpatawag o kung pangabay ni isang Committee on Transportation sang Sangguniang Bayan sa Pavia, ang LTFRB, ang PSTMO, si Sir Jack Kunlo, ang PPDO, ang province, ang mumandri ang amon nga Municipal Planning Development Office, ang mga duwa ka transport group diri sa Pavia, kag may ara kita nga plano no nga ginobra sang lagligad nga semana. Ugaling ti at that time wala ka pa itagid sa pag-implement last June 12 kag sang June 13. So Bombo Cham, sang June 13 may mga observations kita nga dapat naton i-change no ang aton nga ginkasugtan ang amon nga agreement last week. So amo ni subong Bombo Cham nga tilo medyo do I believe nga medyo masanag na because of gin-identify naton ang mga kundiin ang mga pasahero sa Pavia mga panaog ano sakyan nila pakadto sa syudad sa Iloilo, Bombo Cham. All right. So ini bala SB ini bala nga mga alignment route nag-harmonize na kag mambal naton ngati in a way do nais na ang difficulties karon or kabudlay man sa mga pavianhon nga magapadulong diri sa syudad sa Iloilo? Yes, Bombo Cham, ano. So actually nag-istorya kami ni Sir Jet kahapon nga adlaw amo man na Mario sa province. Actually Bombo Cham no amon na lang sa Pavia ginapotehera ng aton nga mga kasimanwa nga ti hindi man sila mabudayan dira sa ITGSI, hindi man sila mabudayan sa pagsakay sang jeep no pakadto sa ilang nga kalituan dira sa syudad sa Iloilo. That's why nga Bombo Cham sang nagigan semana nagambal kita nga ang mga pavianons pwede dira ka-drop sa or ka-unload dira sa GT Mall pakato sa syudad sa Iloilo kay i-cater sila sa mga ungka ITGSI. Galing dito naman sa babaw sa ITGSI nakulang tong jeep kay diri pa lang sa GT Mall, especially kung peak hours puno na. So nagkasukot kita nga ang mga pavianons nga may ara lang nga business or transaction sa GT Mall like ang mga pavianons kag mga pasahero alin sa central towns nga magpa-check up dira, magpa-laboratory, magkadto sa mga nagkalain-lain nga mga national agencies or ang ilang mga satellite offices, pwede gid ma-drop sa GT Mall. Kag Bombo Cham, ang mga pasahero naman nga magkadto sa Iloilo City, diretso na lang dito sa ITGSI. Kagin pasalig magkita sang LTFRB, sang city government, pagi kay Sir Jack Kunlo, nga may mga ang magasalo, mag-cater sa aton nga mga kasimanwa, kag mga pasahero sa central town, pakato dito sa syudad sa Iloilo, Bombo Cham. Okay, so ini iyang mga ruta no nagpahapos-hapos gawa kagati ultimately na solve
ang problema mandira karon sa mga taga Pavia kung gusto nila nga mag-transact man iya sa any offices or gusto nila magpasyudad sa Iloilo, makalapot na to sila sa terminal sa Ongka ITGSI, SB? Yes, Bobo Cham. Pwede na sila dito. Actually, ang mga taga-Pavia, no, ibang mga pasiran sa Central Towns, kung wala man lang kita sa transaksyon sa GT Mall, pwede kita dito kadiretso sa ITGSI. Kay suno si LT5B, kung suno kay Sir Jack Conlo, madamo na ng mga POJs pa sa city ang natin mga kasimano ang babatya. Sa sanon ni ma-take effect, SB, ASAP, or may mga adjustments pa? Actually, Bombo Champ, kahapon ginsugutan na naton. Monitor din naton kahapon. And so far, Bombo Champ, no, kay na, according man sa mga feedbacks ako sa mga kasi manwa naton medyo naging post na as compared sa experience nila sa Monday. Galing ti Bombo Cham, no, ang Monday amo ginang pinaka-busy day. May development, may improvement, Bombo Cham. And hopefully whatever pag ang dapat natin i-adjust, open man kita, open man ang syudad sa Iloilo, ang province pagi sa Okay. Nautod guro si SBP Trimanias. Anyway, standby, no? Kanagaka-cutting off lang niya sila nga signal. Mabalik-balikan natin ini siya. Driman sa aton sila karon niya nga pangalagad. Kay ti ang banwasang Pavia karon bangod man sa constant kag close coordination with the Transportation and Management Office man sang syudad kag sa bahin sang Provincial Planning and Development Office nakatigayon nga makadihon sang alignment route. We'll be having shortly Mr. Mario Nelios ang PPDO headman sa aton sini nga mga kabombo. Diri man sa aton sini karon iya nga pagpangalagad ti kaya nga aton man lang sina Adria Banwa nga ang mga feedback, ang mga reklamo sa mga commuter amo man ning nagaagi diri sa aton kag aton sini nga ginapalabot sa mga concern para nga ti makadihon sila kag mamatagan nila sa solusyon ining mga concern sa mga commuter sa aton sini nga mga kabumbo. Are na balikan ta siya alang-alang din ta siya din na contact ni Bobo Chris. All right, standby, no, dahil lang gid kay balik-balikan ta ang linya ni Mr. Orny SB Pitrimanias sa aton sini nga mga tagpalamati diri man karon sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby diri man sa aton sini nga pagpangalagad karon. I-check naman sa Limanugay ang Provincial Planning Development Office sa nasiling tanakay may ara sang 8 or siyam ka mga siyam ka mga developmental routes nga nadihon ang LTFRB kag subongman ang PPDO, no, sa aton sini nga mga kabombo agod nga malikawan sining pagtalang-talang man sa mga commuter kag drivero sa bahin naman iya sang probinsya sang Iloilo. Ti kay kuntani ni Banwa nangin centralize ang pagpatuman sini. Nga may isa lang pagkapagsulundan kay galing ti ang natabo sa nadriya sa aton iya amatamat pugtak-pugtak sa aton sini nga mga kabombo. Ti karon kay ari na ni ang mahimo na gilang sinadri naton to ease the burden sa mga commuter amo ang paghahatag sang nagakigo sini nga mga solusyon, mga adjustments. Kung diri sa syudad sa Iloilo, sandig sa kay Mr. Jekunlo, natigayon na nila nga mapaganahagan ang pagsalangisag nangin systematic na yang mga terminal tibalo naton sa bahin naman iya karon sa probinsya sa Iloilo kon bala ining mga developmental routes ang mambal naton ti kung hindi man makaisti tani madula na ang burden ang dugang sini nga paghatag sang huol sa mga commuter naton.
sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Standby diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo sa palatuntunan na bombohan ay sa udto sa paghatag naton sang dugang sini nga mga impormasyon. Okay, balikan nato ang linya ni SB na utod kita pero pasensya gid. Bombo Cham, I'm so sorry gid ari kita sa out of town. But again Bombo Cham no, ang we are positive nga because nga na-identify ng mga concerns, mga challenges ang nagligad yung mga inantaw. Hopefully, kagin plastan naton kundi masakay mga kasamanuan natin sa Pavia, din sila manaog, kagpabalik din sa Pavia ng mga sistema. Hopefully, ma-solve natin ang mga concerns, ang mga challenges nga nagyan makasimanuan namon diri sa nagligad nga Lunes, Bombo Cham. Alright. Sige. With this information, SB, salamat gid mayong hapon sa imo. Thank you so much. God bless, Bombo Cham. Dariwavit si Committee Chairman on Transportation sa banwa sang Pavia, si isang Uniang Bayan member, Pete Trimanyes. Mayo yung banwa sang Pavia kay very active ang Committee Chairman on Transportation nila. Ang aton active man sa una. Pero ambot kung basi nagsunggod si Kagawad Romel Doron. Kung nagsunggod si Kagawad Romel Doron, anong ginkasungguran niya man? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay tinido ulurupod man lang na sila. May sinunggudanay ba? 32 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa driman sa aton sini nga pagpangalagad. Kung mano ti sharehan ninyo si Mr. Kunlo ginaugtom niya lang ni tanan kay ang tanan nga bash, tanan sini nga mga reklamo sa iya sini nga ginapatuto. Kung lang taon mo, ka-implementar man lang sa sang ordinansa mo. Ang nagdiyon sang ordinansa, sinuaw. Ang miyembro sang council eh. Sino nagapauna sa nadrati? Siyempre ang Committee Chairman on Transportation. Di ba? Lakip naman dira ang mga nagkalilain pagiging sining opisina sang siyudad sa Iloilo. Di mo na blind, hindi lang niya si Mr. Kunlong ang mayutok-utok sa nadriya. Nag-implementar lang siya. Ikot nga, umulaning isa sa mga ginabiabi kita kay Mr. Kunlo, kay bisan ano mo kasarupang sa iya, kag mamangkot ka sang update, sabat yapon. Yan mo na ila trabaho mo. 33 minutos sa kaligad sa takna sininga launa. Sa bahay naman sa probinsya sang Iloilo, may siyam ka developmental routes naman sa aton sininga mga kabumbo nga ipatuman para iya sa kay gayunan man sa mga commuter kag driver sa linya naton karon via Zoom live si Mr. Mario Nilios ang Provincial Planning Division Officer sa probinsya or provincial government. Sir Mario, good afternoon. Si Bombo Cham live ikaw karon sa Bombo Radio Iloilo. Mayong hapon sa luwat, sir. Mayong hapon Bombo Cham sa imong mga tagpalamati sa sining hapon. So salamat gid sa pag-imbitar sa ato no para ma-presentar man sang provincial government ang ginpasa naton Iloilo Provincial Transport Route Plan sa Department of Transportation through the LTFRB no. Ginpasa naton ato sa May 24, 2022. Bali second final draft after nga ma-review nila ang aton nga first draft, Bombo Cham. Okay. So bali ining second draft karon na Sir Mario, amo na ni ang final kag ipatuman na ining nga mga developmental route man diri sa probinsya sa Iloilo, sir. So amo na ning final draft no kung wala na sing comment ang DOTR, pero siyempre sa first draft dito na sila nag-comment sa ilang comment sa aton nga plano, kag incorporate naton dito ang mga gin-comment nila sa aton no. So ang major comment pa lang nila to is that dapat may mapa ang kada ruta, tapos may mga designated stop kita sa mga ruta no sa nga gin-propose naton no. Kay ang total nga ruta nga gin-identify naton ang merged and consolidated and rationalized 59 initanan ka ruta sa probinsya, kag siyam ka developmental route nga gin-propose naton. Sir Mario, ano ning siyam ka mga developmental routes nga gin-propose ang PPDO? Actually, amo ni siya no, may ara kitang Uton Santa Barbara Leganes nga ruta.
may ara kita nga balik 15 ini ka modernized PUJ ang aton gin-propose. Poblasyon oton to Iloilo International Airport and vice versa sa Kabatuan. Bali ano na siya, point to point, no? Napulo ini ka salakyan, ka UVE, no? Ining mga van. May ara kita ng number 3 ang oton Santa Barbara, Saraga, Dumangas Port. UVE man ni siya, no? Pulo ini sa karuta. Tubungan, Iloilo City, Mohon Terminal via Leon, 15 ini sa ka modernized jeepney. Pasig City, San Enrique, Anilao, Baratac Nuevo, Dumangas and vice versa, napulo ini. Tubungan, Igbaras niya Gao, Iloilo City, ITGSI via C1 Road, vice versa, 15. San Miguel to Cabatuan, PUJ ini, no, 15 kabilog. Baratac Viejo to San Rafael, PUJ man, 15 makabilog ini nga mga salakyan nga modernized jeep. Ining siyam ka mga developmental routes naga-harmonize ini sa LPTRP man sa syudad sa Iloilo, Sir Mario? Ay, well, siyempre ang aton niya nga mga provincial jeepneys terminate ina sa major terminals, no? At kung tanawon naton, ang connectivity ini sang aton nga mga sumalakay halin sa syudad kadto man sa probinsya, no? Yes. Pero usually ang ginaagyan niya sini diri na ya sa probinsya, no? Kay because ang mandato sa aton dapat ang amon nga ruta dapat diri lang sa administrative boundary sang probinsya, no? Hindi siya mag-overlap. Hindi siya mag-overlap halin sa diri nga bahin sa SOR, sa central kag sa northern part. So that's why nga ang Iloilo City Route Plan niya, ang mga provincial jeepneys nag-terminate ina sa designated nila nga terminal, no? Except diri sa central part nga may duha nga daan nga existing nga mga terminals, amo ning Pabia People's Terminal kag ang ITGSI dira sa Ungka Pabia. Kag ang alyusan naton nga mga salakyan nagasulod ini sa festive walk, no, tungod nga wala na sing terminal nga gin-designate sila sa Hibawan Mandurriao. By means of nag-harmonize sa LTPRP, Sir Mario, but ko silingon ngati but silingon abi isa naghalin sa isa ka banwa, so mapadulong ini siya diri sa terminal kag ining taga probinsya may ara bala sa nagahulat dito sa iyang salakyan naman iyang para nga mag-cater kung gusto niya magpasyudad sa Iloilo. Amo sina, yes, sir? Oo, siyempre nga aton subong ang city route nato na plano nagahalin ina sa various parts ng probinsya, no? May northern part pagadto sa Tagbak, may central part pagadto man sa Pabia kag ITGSI, kag ang southern part nato, no, ang San Joaquin, Miagao kag Tubungan, Igbaras naga-terminate ina sa Mohon Terminal, no, sa amo na ang connectivity sang syudad kag sang probinsya. Kiti by means bisang ang mga provincial jeepney di na makasulod iya sa syudad sang Iloilo, do didto gid yan do didto nakibot ang mga pasahero coming from different municipalities, kilabi pa mga first town nga titip ano sakyan tani dihin kita maagi sini do mo sila bala San Mario. Yes, that's correct, no. That's why ang connectivity is that connectivity between the municipalities of the province to Iloilo City and between among the municipalities of the province. That's why nag-interconnect man ang mga kabanuhanan nga may origin kag may destination, no? Like for example, ang proposal naton halin sa Oton pagadto sa Dumangas Port, no? Halin sa Pasig San Enrique pagadto sa Dumangas Port. So kag ang maagyan na sini ang magnet of growth man eh. That's why gina-factor in naton ang demand kay ang pag designate namon sa mga ruta nga ni based ini sa demand and supply study namon, no. May survey gid kami conduct ang travel behavior sa mga pumuluyo sa probinsya gisebaran naton kag ang mga usually kundiin ang kinahanglan nga mga bag-o nga ruta
nga gin pangabay man din sang mga LGUs no kag sa mga sumalakay sa gakalain-lain nga mga lugar sa probinsya sang Iloilo. Okay. So may mga ginpang-extend pagin kita diri nga ruta Sir Mario, just like ang ruta sang Uton padulong sa Tigbawan, ang Leganes padulong sa Saraga. Oo, may mga mosin, may mga extension kita sa ruta dira nga ginpatigayon. Gigi-propose gin-propose na to ni na siya no para to more or less kati ang isa ka factor nga ginatanaw man sang naton ang financial viability sang kooperatiba no kay kung short distance lang basically daw hindi financially viable no. So gintagaan naton tsansa ang mga ruta nga mag-extend no. Kag ang isa pa sini ka manami nga sistema kay mismo ang cooperative sini ang nagsuggest kag kung may alibawa may isa kun duha ka kooperatiba nga nga grant sang franchises sina nga ruta sila mismo nag-istoryahanay nga sa amo nga ruta ang amo nga number pila ang imo pila nga amo no. So para nga wala balasing may win-win situation ang mga cooperative. So amo na ka-extensive no kag ang consultation naton sini kamagid ka-extensive kay may mga consultation kita sa mga transport group sa 1st district, 2nd, 3rd and 4th and 5th district no. Kag ang mga transport group nga ni may sama kita ka consultation nga simpre ara man mga transport group nga nagabiyahe sa ruta sang syudad no. Kati amo na ang connectivity naton sa syudad kag sa probinsya no. So para mabalaan man nila kung ano ang ruta sang probinsya kag diin ini ma-terminate sa mga terminals diri sa syudad sang Iloilo. Sir Mario, mga gina-expect naton pananglitan abi maaprubahan sa na ni mahibaluan kag ma-implement sa bahay naman niya sa probinsya sa Iloilo. Gina-expect naton nga maaprubahan ang proposal ta. So gina-follow up naton ini no sa DOTR. Nagpasalig man ang LTFRB nga mabulig sa aton to follow up sa Manila. Kag gin-brief man naton si Gob kahapon nga Gob kung pwede naton ma-make representation si Gob kag ma-fast track ining implementation no. So ang mahimo sini sang ang LTFRB kag DOTR ma-issue sila sang notice of compliance no sa aton nga gin-propose nga transport route plan no. And then just like the city ma-issue man sila sang certificate of public convenience or CPC. Kag amo na ang bali ang signal nga na aprubahan nila sa sang DOTR no. But of course ang next step is that i-submit na naton ini sa Sangguniang Pananawigan for enactment of an ordinance no. Ang ato lang sini kay because even from the start on board na si SP member Soliano as chair of the Committee on Transportation no. So sa pag-prepare naton kag pag-conduct sang consultation so ara na gid siya no as chair of the committee kag nag-coordinate kita sa iya no sa level sang Sangguniang Pananawigan. So amo nang aton kag of course ang mga transport group no constant communication kung may mga comment sila we will still factor in no siyempre just like pag ano naton sini no may kung in kaso nga kinahanglan pa mga modification later on kag kung kinahanglan pa ang additional nga ruta nga wala mabutang naton sa plano pwede naton ni siya modify no kag madugangan. All right. Sige, with this information, Sir Mario, pananglitan nga maaprubahan na ini pagkigangot kami liwat agud nga ma-share man naton ini sa mga pumuluyo naman sa bahay niya sa probinsya sa Iloilo. Thank you so much for your time. Maayong hapon, sir. God bless. So, thank you man. Salamat man Bumutcham. Thank you. Salamat. There you have it, si Mr. Mario Nilios, ang head sa Provincial Planning and Development Office. So, ining siyam ka mga developmental routes or routes ang propose pa lang ini. Kaya ti, ang una siningang proposal sa PPDO sa LTFRB, ang gin-deny man, bangod nga may mga diferensya. So karon
gin-amend naman ini just like natabo sa syudad sa Iloilo nga may pila pa iya ka mga amendments man until such time nga ginaprubahan sang Department of Transportation. Sa aton sini iya nga mga kabombo. So sa sining siyam ka mga developmental routes sa aton sini mga kabombo may mga extension sang ruta sa aton sini karon iya nga mga kabombo. So gapangabay man ang PPDO nga si Governor Arthur Toto Defensor Jr. ang maka-make representation man para iya nga mapadasig ini sa aton sini nga mga kabombo, and eventually kung mapasar ini amo na ni siya ang magasibo man by means of harmonize sa syudad sa Iloilo. Ang but ko silingon nga ti madula na tong fear sang mga kabombo naton sa mga kabanwanan nga kung gusto ko ya magpasyudad ti sa diin kuya manaog ano akong sakyan amo sinabla. So hambal ni Mr. Mario Nilio sinya yes hasta ni sila sa mga terminal man dire sa sulod sa syudad sa Iloilo. Ang hindi lang niya nga siling nga makasulod sa syudad, hindi sila makabiyahe bala sa syudad sa Iloilo nga makapamika pasahero, hindi mo sila kunti point to point sa aton sini nga mga kabombo para madula ni ang kabalaka sa mga kabombo tangati kung mapasyudad ako din ako maamo ko sini amo sina sa aton sini karon iya nga mga kabombo. 47 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik ta sa aton sini nga mga kabombo, iplastar naton diri ang kamatuoran sa aton sini mga kabombo kag ano naman niya ining 3-day bacteriology test na ni sa aton sini matag palamati pati kung ginbaton lang anay ni sa MIWD sa aton sini nga mga kabombo sang Metro Pacific Waters ti kung tani ang pumuluyo subong iya sa syudad sa Iloilo ay nagahangla nakangko na kung tani isang tubig ti kung subject man na before a bacteriology test, make the proper announcements. MIWD, MPIW, kay ti mandato nyo na, obligasyon nyo na, nga ining tubig subong, amo sina, hindi anay ni pwede mainom, pero pwede nyo ni mapangugas. Pwede nyo ni magamit nga magpaligo kamo. Pwede nyo ni mapangugas sa pinggan, sa mga plantita dira, pwede ka mo makapamunyag sa inyo sinimatanom, pero hindi anay ninyo pwede ini. Nga iimnon kay ipaidalom pa ni sa bacteriology test para nga makasigurado kita nga safe ini sa aton sini nga mga kabombo. Kay ti ambota intindihan man siguro, pero I doubt sa aton sini mga kabombo basi kon lain sinisubong yang gina-target dira ni sang general manager sa MIWD. Sa aton sini matag palamati. Ngati ang ila sini iyang number 1 mandate nga pasiguraduhon nga limpyo ang tubig. Limpyo ang tubig. Iplastar ko sa inyo bala karon ang COA findings. 2021 COA findings sa Metro Iloilo Water District sa aton sini karon yang mga kabombo kag sa sining sa joint venture nila sang MPIW sa aton sini mga kabombo 2020 bombo doon 2020 nga findings sang Commission on Audit. Ti diri damo-damo gali sa aton sini mga kabombo nga ginpaydalom sa sampling test points nga kung sa diin failure ang resulta sa aton sini matag palamati. Anyway, dugang-dugangan naton ini sa aton sini paling pagpangalagad. Balikan tayo ini pagkatapos ang pilagi lamang kamalipot sini nga mga panumdum. Oras 42. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sa babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang sa katawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinaling nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kung delirium. Nagakaon ka man bala sang tufo, malasay ini pero Diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang oras naton 54 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Sa aton sining mga kabombo, iplastar ta sang insakto kag ang nagakaigo lang kamaturan. Sa bahin sini karon iya sang bulk water supplier sa aton sining mga kabombo kay ang nagwa sini iyang kontrabida last time ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated matapos nga why na yan supply sang tubig. Di ang ginareklamo mo ang
MIWD, MPIW, tapos ti paloy-loy sila diyon sa aton sining mga kabumbo. Katido sila ang kaluluoy kag ang kontrabida nga nagwa. Among bulk water supplier. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon madumduman nag-expire ang kontrata May 15. No? May 15, 2022. May mga negosasyon nga natabo, so on and so forth. Kag naistoryahan adto, to cut the long story short, pinaagi man sa kay Mayor kag kay Governor Arthur Toto Defensor Jr. No? Nga ginhatagan sang provisional 6 months sa aton sinimatag palamati kag ang sukot dire sang per cubic meter sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated is 21 pesos. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, malabot gi kita dira karon nga 21 pesos, although nga 25 tani ni no per cubic meter, pero malabot gi kita dira karon no sa aton sini nga mga kabumbo no. Amo sini ang natabo sa aton sini iya nga mga kabumbo sa sinigid lamang. So provisional agreement 21 pesos per cubic meter, ti karon nagsugod 16 to May 31 no? Ang namin ko nga nagsugod ang end of contract. Sa end of contract, sina nagsugod liwat serbisyo or supply ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated sang tubig sa aton sini iya nga mga kabumbo. Hasta iya June 1 to June 15 kagapon or subong adlaw sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Now, tagsa sini iya ka mga mambal naton korporasyon, kompanya, tanan nga businesses sa aton sini mga kabumbo in order nga magpadayon sa pag-operate kinahanglan gid man sini nila iya sang ginatawag bala iya sini nga expenses ibayad man or mga maintenance dira nila to keep the ball rolling kumbaga sa aton sini nga mga kabumbo. Remember March 15 expired na ang 10-year contract sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag sang MIWD, now MPIW. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So may kasugtanan nga amo na nang suktanay. Now karon nanukot ang nanukot sang responsibilidad si Flow Water sa MPIW ti hindi sila iya magbayad sa aton sini nga mga kabumbo nga kun sa dinti end of contract na gani, pero ginsigi gyapon sa Flow Water ang serbisyo ina kay naghuo sa atubangan sang gobernador kag mayor sang syudad sang Iloilo. Kumbaga pati may naggabuhi abi karon no si Flow Water sang kasugtanan nga naghuo siya. Gintungdan niya malang nagserbisyo nag-supply sang water. Kiti naghuo mo, pinaagi man sa pagpatunga sang gobernador kag sang alkalde sa syudad sa Iloilo. Now, ang MIWD kag ang MPIW, why sila yan nagtuman? Kay kuno may mga third party pa sila niyang amusini, amusad to, nga may ma-check amusini, kag mabayti. Ang ginkasugtan, why yan nagtuman? Ang MIWD, ang MPIW, sa aton sini karon nga mga kabumbo. Tikuti, naghambalang Flow Water Resources Iloilo Incorporated, sige ti ma-stop kami sa pag-supply sang tubig. Iti, siyempre, wais lakbayan mo. Do kasubong manabla nga ipanggid naton kung hindi kakbayad kuryente, ti, may mga certain na grace period pa sinadira, nga gaayo. Tingin na pagbigyan. Pero kung maglapot na sa punto nga dugay na, tapos end of contract naman, tapos why nagsunod sa ginhambalan, hindi naman na insakto, di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa bahin guro sa Metro Pacific Iloilo Waters, basi kon masugot man sila yung bot, pero kung may mga Doberman dira sa MIWD nga ara pa dira nga nagataghol kang nagabayad hindi. Tiba siya mo na yung mga amo nang nagapa-siot karon sang sitwasyon rin naton iya sa syudad sa Iloilo kag sa mga konsumidor iya sa nga MIWD, MPIW. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Diri pagin kita iya sa bahin karon sang
3 days naman nga bacteriology test, matapos kinakabayad, tiyan mo na lang sugilanon, mabayad ba lang gali, damo pa sa nga istorya, tapos do kasubong nga bypass pang kasugtanan sa tunga sa nga gagin kasugtan sa tunga sa gobernador kag sa nga alkalde nga ginpatungan para iyas pumuluyo, no? Do bali wala pa nila, do insulto na cross gobernador, do insulto na kron kay mayor. Oh, saton sinimatag palamati. Now, ang natabo si Andre Banwa nagbayad. Pagbayad to ti karon mapa-bacteriology test naman kuno ti ang bacteriology test is minimum of 3 days magwa ang result. Hindi naman kuno magbaton sa tubig ang MIWD. Ang hambali na yan nagikan sa general manager si Marjo Castro. Saton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti karon do kasubong lang nga gindingot yaya ang tubig sa pumuluyo. Kay ti ang MPIW, no? Ang presidente nila to si Mr. Singson, si Del Singson. Nagsugot naman lang ganito, kag nagbayad natin nga nagapugong-pugong gin si Marjo Castro. As per information, do pinahog yun to kuno si Singson, nga kon batuno ng tubig, subong iya nga gina supply sa MIWD, basi mo ombudsman. Oh, di kon lang taon mo, hatagan ka na sa nga, supplyan ka na sa nga tubig, mapa-ombudsman ka pa, patubodon mo gripo sa konsumidor, mo-ombudsman ka pa. Nano nga mentalidad di man, basta mo ning apektado sa bakterya, amo guro nang dapat ipabakterya test na. Saton sini karon niya mga kabumbo. Now, damo nagahambal nga ti nagwa karon nga ang flow water, ang do among kontrabida, saton sini nga mga kabumbo. Tilan tawan nyo man bala, sang nagligad sini nga pulo katuig, ni isa kakaygayunan, wala naguntat sang operation ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Tagsa kasimana 2 or 3 times nag-brown out sa bahin sa Ilikodos. Ngurob naman ang 1,000 kVA nga generator sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Tinga may mga 1,000 kVA ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Kaya ang ginpromisa sang flow water sa kontrata nga ti continuous supply of water. Why iya interruption sa aton sini makabumbo ti bisan brownout pa yang Ilikodos? Bakal ya si flow water sang 1,000 kVA nga generator para nga way untat ang supply sang tubig. Oh. Karon fast forward kita ang natural nga itsura bala sang intake ipakita ta Bombo Chris G. Saton sini nga mga kabumbo nga wala pa yasang baha. Normal. Saton sini matag palamati. Ang isa ka side ang kitao ng anom ka submersible pump bala. Saton sini mga kabumbo. Diri man saton sini nga panglagad. Ipakita naton, no. Dan, amo sina banwa ang intake. Amo sina ang intake inaiya sang wala baha, sang wala ang nagabagus mo sini nga tubig nga dala ni bagyo agaton sang tinalikdan na mga nagbaha. Amo nang itsura sang intake ko, pakita ta. Sang ara na ang bagusbos nga ulan nga dala ni bagyo agaton sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. After na yang damo tubig bla galawas. Na sa babaw? Sa babaw panay? Oh. Dres kilid bla bumudo niyo. Isa pa gid ang tupad dito sa click mo bago lang. Nan, ina. Oh. Amo na ang suraya sang intake sa aton sini nga mga kabumbo. Sang ara na nagabugusbos nga tubig sa ulan. Ti bagyo agaton sa no ganito mga Disyembre sa aton sila matag palamati. Kay ti kabati kamo bla nga hambal ang flow water nga at hindi na kami ka supply tubig. Hindi na kami ka mo sini, hindi na kami ka mo sadto. Untat kami ano operation kay baha na di maglalumos tawo na mo di. Ti way man pero ang iya sang sa maasin to ang iya kay may WD ti untat man to operation nila. Hindi ba sa mga kabumbot ha? O ti ang flow water way iya. O aftermath sang bagyo agaton ti ang ginbilin sini Banwa hindi hamak yang kadamo sang lao bala lutak. Oh, saton sini makabumbo ti 24/7
waswas na ang mga empleyado sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated. While abot sina, may isa pagin iya ka pump no, nga gin-purchase para nga isaksyon to ang lao pagid, no? Kag pagwaon sa aton sini nga mga kabumbo. Tiara mo na resulta yaw na mata-mata na. Oh. Tinakabati bala kamo naghambal ang Flow Water nga hindi kami anay mag-supply tubig kay damo lutak. Hindi kami anay mag-operate kay amo sini budayan kami nagbagyo. Oh. Kabati amo sina sa aton sini mga kabumbo. Oh. Sangyara pa sa gihapon sa kontrata nakabati bala kamo while abot sina ang mga gabyon pagito nga nagkalarumpag bangod sa soil erosion sa aton sini matag palamati ti pila naman ni ka araw nagkalatiphag na may mga soil erosion gina nga pati ang mga gabyon to nga ginpang abutang dira iya sa nga Flow Water para depensa sa aton sini makabumbo amatamat nga tiphag. Oh. Ti karon why man naghambal si Flow Water nga may mga nagkalawas-ag kag napiktuhan amon sini nga operation bangod sa tubig baha ni Bagyo Agaton. Ti mapasaka na kami sa nga panukot Ti why man sa muna ginsustiner sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated kung anong nakastipulate sa kontrata for the last 10 years sa aton sini nga mga kabumbo. No? So karon ang natabo sinadriya natapos na ang kontrata. Ang sa kontrata to pila to ang sukot sa nagligad sining napulo sini katuig do 11 na point something 11.72 per cubic meter sa aton sini nga mga kabumbo. Ti na nga presyo iya nagligad pa na iya nga napulo katuig bisan perdido sa aton sini nga mga kabumbo ang Flow Water nga perdido nga nakambal si Bumbod Sam nga perdido tik ang kontrata 16,000 liters per day ang ara sa kontrata tapos ang ginbayran niya sa MIWD sa aton sini mga kabumbo 6,000 liters per day lang kaya mo lang na masarangan sa ila sini nga tubo mo sa kagamay-gamay sa ila sini nga tubo laban pa iya ano gani ni Bumbudon anong tawag ang luces bla laban pa sini non-revenue water sa aton sini mga kabumbo di sige lang sa ngalan sang matutuod sini iya nga serbisyo kag pag-ulikid sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo sa mga nagangasal dira nga ti ang MPIW ang MIWD amo iya ang nagaalungay kag nagaulikid gid sa mga pumuluyo sa konsumidor patalang ina. Patalang ina sa aton sinikiron iya nga mga kabumbo. Nga man patalang ti una bes sa aton sinimatag palamati bisan pigado ila sini nga serbisyo pero gagata toya ang 13th month, 14th month, 15th month, 16th month pay nila bisan ang ila sini nga serbisyo ang bugok no lutak sa aton sinimatag palamati magluwas sining hasta sa 26-month pay nila banwa may ara pa ni sila yasang mga ginatawag sining kunang kilala ko pa may unli grocery ano pa gini sila bumbudyan tawag sing ganito ila sining kay gayunan lang nga pinagusto lang nga mga grocery doon mo sila tapos sa aton sini nga mga kabumbo mapaluoy-luoy sila karon nga daw sila ang ginabinghal sa aton sini nga mga kabumbo of which kati after lamang iya sang insakto kag nagakabagay sini iyang katungdanan man isang MPIW kag sang MIWD sa bahin niya sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated karon sa aton sini karon niya nga mga tagpalamati ti sino dira ang nagahatag abi sa matutuod sini nga serbisyo sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo kag sa mga konsumidor sang Metro Iloilo Water District sa sulod sang 5 sa napulo katuig way kagi untat operate sige ginbaklan pa sang 1,000 kVA sini iyang
generator para way sang interruption sa serbisyo sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa pag-supply sang potable water. Now, here comes ang Marjo Castro karon. Natiyambot na kung ano pa yung mga nabalaan niya sining mga bacteria test ni. O granting for the sake of discussion, nga may bacteria test, tabi, tita ni, ginbato nyo lang anay, kag naghambal ka mo sa pumuluyo, o, ipaidalom ta pa siya bacteria test, ha? Ti, subong gamitan nyo lang anay tubig nga magwa sa inyo sining nga gripo, ipanguga sa inyo sa lakyan, ipamunyag sa inyo sining nga tanom, ipaligo ninyo, ipanglaba, i-flush sa inyo sining mga CR, kag iban pa, kung tita ni, nagamit na sang konsumidor sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Pero tiwai, sa aton sino makabumbo, ti laban-laban, i-grab niya naman yung opportunity para iya nga sa sunod sa 3 kadlaw, makadeliver naman tanker nila na. O, ti abi, sa aton sino makabumbo, kalaban, nalibutan yung di subong ang mga fast food chain kasi diin mga restaurant diri sa syudad sa Iloilo, kay kalabanan sila may mga tanker na dira, may mga stakan sa tubig. Tidira na sila gakwa. Mas ginpili na danila. O, tiginangkat naman nabi si Miss Marjo Castro, ang tanker mo na nga nag-deliver katubi, ma'am. Ipabakterya test naman nabi. O, sa aton sino magkabumbo, tiway, nagyatuksoan na kamugani diri sa bahin niya sa 2020 audit report kisang 2021 naggagwao. Sa aton sino ka mga kabumbo, nga gina-question diri nga ti, pila iya 12 ka mga summary or pila ni tamak damo pulo sinibanwa ka mga sampling test points area nga kung sa din failure ang percentage sa aton sini mga kauturan ti nakabutang dire suno sa COA report, an inquiry was made with the manager, Non-Revenue Water Distribution Management Division regarding the cause of failed test results. Kagang explanasyon niya sinadiri nga there were certain areas wherein residual chlorine content of the water supply was not enough while others were excessive. Furthermore, he added that it can be due to existing or old pipelines, insufficient quantity of chlorine applied, or fraudulent acts of other individual who secretly tapped on their pipelines. As countermeasure, gin-require sa nga kuwang district nga mag-conduct sang daily testing sample to closely monitor sa residual chlorine levels as recommended to the general managers and joint venture sa joint venture partner, the possibility of replacing the pipelines and affected areas whenever same results continue. Tinugay na niyo sa aton sini nga mga kabumbo. Dugay na ni. Sang nagligad pa sini iyang 2020 ang findings, nagwa 2021. Ti ang joint venture sang sano pa nagsugo daw as per information as early as 2016. Ti may mga ginbag-o kamo dira nga pipeline, may gipang islan yung mga guba kag mga buo nyo to nga tubo. Subong guro namata-mata na. Kaya tinatuksuan na mo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo sina, hindi ka mo magpati sa sining ang MIWD, ang MPW, ang MPIW, amo iyang kunabido biktima dire. Pero sa batod sining istorya, sila iya ang bully. Sa aton siniya karon nga mga kabumbo, sila iya nagapangpigo sa kinamatarong sang pumuloy sa syudad sa Iloilo sang mga konsumidor nga makaangkon na kuntani iya sa nga tubig sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti just the same abi kon under bacteriology test gid man, subject sa bacteriology test, ti tani bisan gid pasudlan lang sang tubig sa aton sini mga kabumbo. Ambal pagani ni Mr. Rogelio Florete Jr. nga sa niya pasudlan lang anay sang tubig, kay ti bisan pa paano may chlorine content ina. Nga kung sa diin, ti unlike iya sang way gid sang may maagi dira iya karon nga tubig, nga way man sang chlorine content, way bala sang may ma-neutralize sa sulod sa 3 kadlaw nga bakterya nga magatubo naman dira liwat.
Tiyang magwa sini, after 3 days, test naman kita after 3 days, ti isa katuig. Hindi kaya, iningutan mo ya sang isa katuig nga hindi iya makaangkon ang konsumidor sang tubig sa ila sini nga gripo. Nanuano ka man imo ya Marjo Castro man? Nanuano ka man imo ya Metro Pacific Iloilo Waters man? Sa aton sinimatag palamati. Tapos si Singson to, kurog-kurog man. Hambalan lang sa ni Marjo Castro nga tikon batunon ta ni tubi nila, maombudsman ta, inaano klase mentalidad man? Patubudon mo na gani ang gripo sang konsumidor mo, ma-ombudsman ka pa. Matsoy ta sentral na mo, toka! Para dugang-dugang inyo. Diyan si 6 minutos, nakaligan sa takna sini kalastos. Lapaw naging ko sa latid sa aton sini nga mga kabombo. No, diri sa aton sini nga pagpangalagan, standby na sa kapon lamang program sa kay Tita Regine. By the way, ginatagan ginaton sa kay gayunan nga mag-explikar man si Marjo Castro. But nagtawag kami ginasya, why gid sa sabat. Kung sa diin naman sa iya masabat to kag mapa-interview nga stasyonan at tanan-tanan sina laban-laban kabutigan man ay nambali. Standby na sa kapon lamang program ko sa kay Tita Richie ni Mombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sang manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors
ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o Hapon sa inyo tanan mga kabombo, 27 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Hello and good afternoon. Happy Wednesday sa inyo tanan. Mainit ang atot panahon kahapon. It was so gloomy pero subong mainit. And yes, nasakay ako sa jeep. One thing I'm very thankful is that galabay nagli-diriyo. Sa may UI ang akon nga jeep nga ginasakyan. So, medyo hindi na hassle kahit isang una hanggang Central Market lang, isubong gali-gilabay na di. Perfect. Thank you. Daw naman ako napudlayan kay ina pagsakay ko sa jeep. I hope kamo man dira ha. Kabay nga ti medyo adjusted naman kamo kag nang inconvenient no para sa iban. May iyara nga daw medyo very inconvenient para sa ila siguro sa mga ginabantayan nila nga mga spots pero may ara naman no nga daw nangin hapos naman para sa ila. Sige. Welcome mga kabombo, diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang, and this is Tita Regine on the 15th of June. Hala, tunga-tunga nakita sang bulan. Ang mga istorya ninyo, parte sa inyo nga mga amay, gina-welcome gid naton diri sa KLP because we'll be having the celebration of Father's Day on June 19, ini na nga Sunday. And so that's why nagahatag kita sa importansya sa mga amay, sa mga istorya about fathers ang aton nga tagaan sa priority diri sa KLP. So if you have your stories, if you want to say thank you, I love you, and gusto nyo nga handurawon ang inyo nga mga moments kaupod sang inyo hindi makalipatan nga mga amay nga todo ang pagpalangga ang ginhatag sa inyo. Sige, i-share ang ina nga mga istorya, i-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or mahilig ka mo nga magsulat sa gihapon, do hindi nyo type ang magpatik-patik sa computer, pwede gid or wala lang kamo sang malihog. Nga mag-computerize sa inyo mga istorya. Well then, isulat sa gihapon. Pwede nga mapadala care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope at this moment you're feeling so relaxed kung ara ka mo sa inyo nga panimalay or if you're in your work, ara na, no? Kung nakapa-aircon ka na do ka namin gid. But if you're outside, medyo nagapainit, I hope may kuyab. Steady ang kuyab para nga mabugnawan kita. Sige, and just a little while,
read ako sa mga stories para sa inyo, ginapalabot diri sa KLP. And by the way, gusto ko gali nga i-call ang attention sa ating winner last week, si Jesusa, sang City Proper. Ma'am Jesusa, wala kakabilin sa imong contact number. So mga iyo ako, ma'am, ha? Palihog na lang, ipa-1-2-1-2 na lang diri sa Bombo, kaysa City Proper ka man lang. Pwede kung may mapalihog ka dira. I need your cell phone number, ma'am, para nga makontak ko ikaw so that ma-prepare natin ang pag-interview sa imo diri sa Bombo. Through video call lang kita, ma'am, ha? No need for you nga magkadto diri during the interview. Sa phone lang gid kita. Again, Jesusa, San City Proper, ma'am, palihog. Palabot diri ang imo contact number. So, ari na nga aton nga ambahanon para sa inyo tanan. This is from the Bombo Music Festival from Albert Aculado. I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. We all need love. Albert Aculado, I need your love. Ako, if there is something that I want from you now, gusto ko ang inyong mga stories na ipalabot niyo na dito sa KLP, especially about fathers. Kung hindi man about fathers, okay lang.
Paki-email ha. Again, bombo_Iloilo at bomboradio.info, care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang aton nga story sa sininga hapon. Let's start with this one. Ang iyang request, June 15. Naton basahon. Ginhulat tagid ang June 15. Ari na, akay kang aninii, antike. Ari na ang iyong mga sulat. Basahon naton. Dear Inday Regine. Tawag ko kay akay kang aninii, inday kadarwa ko nga sulat dya sa imo sa akon ginagihan sa lugar sa akon bana. Inday akon obra nagabaligya isda. Kung wara isda, nagapanao kang similya kang bangros. Inday 1984 gali kami naguli sa Romblon, darwa pa lang amon bata. Pigado man kami, pero mas pigado pa ang pamilya kang akon bana. Hambal ko sa akon bana, balik ikaw sa fishing boat. Hambal na, ikaw bala to sakay. Wara ako mahimo, ay gusto na mangisda sa Romblon. Inday, naghimo kami balay, darwa pa lang amon bata. Palangga ako kang akon ugangan nga babae, kag lalaki. Abi mo inday, ang ana nga apo sa bahin nga bata, ginabalbal na kung may sala. Pero ang ana nga bata, sa laki na nga bata, baliban ako. Wala na ginabalbal. Di daw ako ang dahuya at sa mga bayaw ko. Kay hambal kang ugangan ko nga lalaki. Bisan mapatay tana, ay nakita ang ana nga lahi. Inday ang amon gali balay, kugo na nga top, sukdap ang dingding. Mga alas 11 sang adlaw, nagaigma kani. Ang kanon may halo nga mais nga pula. Tapos ang dapli, gingat-an nga danggit. May malam nga nagapungko sa amon og saran. Sa pensar na, diya nga balay, rugya ako madayon. Ginpakaon namon tana, kag rugya ginmantana nagdayon sa amon balay. Inday nagapangindaro ng malam nga diya, mga 74. Si Mang Abe ang anangaran. Tag-iya gali diya kang lantsa sa Marinduque. Inday nagabot ang lantsa sa Romblon, nagabot man ang kabit ni Mang Abe. Guwapa nga bayi inday, nagapangidaron sang 35 anyos, kag puwerte ka imunan. Pero lang siya may black eye, pero may bata sanda ni Mang Abi, 3 kabilog. Nagabot ang original nga asawa ni Mang Abi, tapos ang kabit ni si Lucy, ginsagapan kang balay. Inday kada adlaw, may sangkabanyera ako nga isda, kisawra man isda. Siguro mga darwa katuig sanda kag mag-uli sa Marinduque. Tapos inday, nagbusong ako sang 6 ka bulan. Tapos nagableeding ako mga 1 ka bulan. Wala ko gana magkaon. Hindi ako katurog kag nagniwang ako. Hamba katiya kang bana ko. Kali ikaw kang langkawas, bayuha, himuon mo nga gata. Tapos ang katas, gininom ko. Kaginbutangan tubig. Tapos ang sipal, gintambal sa babaw kapuson ko, kag sa balikawang ko. Inday, mga alas 4 ti kaagahon, nagsakit ang akon nga busong. Gintawag ko ang magurang kag bana ko nga bayi, hambal ko nang gali, lantawa ko na nung nagwa. Hambal kang ugangan ko, ni, ano dya, do mga ubas sang kapungpong? Kung imo butang sa kutsara, mga isagid ka kutsara. Inday, maayo lang, kay wala ako na hemorrhage. Daging kuhaan ako sang tunok sa mga tinion nga ato. Nakabata pagid ako, darwa kalaki. Tapos inday, may natabo pagid sa akon. Nga hindi ko gid balipatan. Amudya nga naguli ako sa Antique. Inday, amudya ang natabo. Rogto pa kami sa Romblon, mga alas 7 siguro sang gabi. Gulpi nagpitik ang akon kilid. Mga kabahinti siguro ako mangihi sang kagabi. Tapos, mga 3 pa siguro kaadlaw,
gindala ako sang akon nga bana sa hospital. Tapos gin-transfer ako sa hospital kang udto no didto sa Romblon. Pero gintawaan ako kang sang kabotelya nga antibiotics. Pero inday bago ako magsulod sa hospital, nagtelegrama anay ako sa nanay ko, rugya sa Antique. Hambal kang tatay ko, baligya ang baka, kag bulon si akay, rugto sa Romblon. Inday, wala ako maoperahan. Kayang akon gali nga kidney, nagbanog sa sulod. Inday, nagabot ang nanay ko, kag bagulang ko nga bayi. Tapos ako nagapanago. Nagahibi ako nga daw malipay. Basta, hindi ko ma-explikar ang nabatsyagan ko. Hambal ni nanay ko, mauli kami sa Antique. Kaimaw kong 4 ko nga bata. Inday, may trahedya pagid nga nag-abot. Nahulog ang biras ko, si Kuya Fred, taga Negros dya Inday. Nang balay-balay ako pangayo kabulig para madara si Kuya Fred sa hospital. Kaya ang mga bayaw ko, mga know-how man Inday, daw na dusaik ang ana nga buol, ang sa likod katiil dampi. Tapos Inday, nag-uli kami, hambal kang bana ko, mauna lang kami, kay masunod lang siya. Abi mo, to mga ati kami, ang amon mga bayo, nakasulod sa sako. November, December, pagka January, na hospital ang bata ko nga laki, na bronco. Tapos Inday, nagtelegrama ako sa bana ko, pagbato na nag-uli. Tiyang ba kang hinablos kang bana ko, angkol, pili kang sakyan mga broto, pilia ang dasig nga dilayag nga baroto. So Inday, naghalin ang bana ko sa Romblon, Martes, alas 12 it gabi, tapos nag-abot dya sa Antique, Huwebes it hapon, rugto pa kami sa ospital. Inday, ginagtunan lang kami kang bana ko, ang darana, tinapanan nga aloy, nga ragkol. Inday, diri na lang hasta, salamat yun sa pagbasa, sa malawig ko masulat, sa riwat, tawagan lang ako sa kay Akay, sang Aninii, Antique, sa 15 mo basahon. Ay, yes, ma'am. Wish granted. Akay, salamat sa imong sulat. Nami, no, gari naggumo kita sa sininga hapon. Well, thank you so much. Siya mo na ginahambal nila, nga babalik at babalik ka rin. Kung di ka naghalin, dito ka gid mabalik. Bisan gindala ka to sa Romblon, sang imong bana, pero in the long run, bumalik ka rin sa imong ginhalinan. Di ba may song mabalik ako sa Antique. So ikaw nagbalik agad sa Aninii. Thank you so much sa imong istorya diri. Ba mayo gid kay ti nakalampuwas ka to sa mga trahedya nga ato nga nagalabot sa imong kabuhi, ang imong health daw na shaken kumbaga. But nalampuwasan mo ato. Ano ihanto? Mas mo nga daw sang kapungpong nga ubas. Ano siya? Kasi kung nahulugan ikaw, di man. But anyway, no, tisilin mo, doon na nabunutan ikaw sa tuno. Doon na-relieve gid ikaw, kag nagnami gid ang imong pamatsyag. So it's good nga tinapagwa mo ato, no? Because after that, okay ka na kid. Kag sa iban pa, no, nga mga tinion nga daw nangin delikado ang imong sitwasyon kanami, because at all times ara gid ang imong family and ara man ang imong husband sang katelegrama mo lang, no, ginapulian ka gidayon. Well, I hope nga sa gihapon very happy ka mo as one family, and salamat gid sa liwat sa imong pag-share diri sa KLP. Halong timo dyan, ha? 44 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Na-eksperyensyahan mo na
Nabala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online, ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an. Ang baga ng atong next story, Ariane, ang mga importante nga kahiwatan dito sa Plazuela di Iloilo sa subong semana tubtub Hunyo 18 tuig 2022. On Saturday, that's June 18, the Metro 40 Band amo ang mag-entertain sa aton with their carefully selected pop songs in a 2-hour musical event in concert at the Plaza, sumugod alas 6 sa gabi. So sa nga event, napulo ka mga concert at the Plaza Mugs ang iga raffle to all the patrons. Pagka-Domingo naman nga adlaw, that's Father's Day, June 19. Bukas na portahan sa Latolda sa mag-attend sa regular Sunday Mass dira sa Latolda, umpisa alas 11 sa aga. Pangamuyuan ta ang aton bago na iliher nga presidente kag vice-presidente nga giyahan sila as they navigate our country sining mabuday nga tion kag bag-o nga mga pagpanghangkat. And on the same day, June 19, Sunday, mag-celebrate kita sa Father's Day dira sa Plazuela di Iloilo while nag-enjoy sa carefully selected rock songs sang the Binhi Band. Sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa concert at the Plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Kaampay gini sa mga tatay, no? Mga rock songs. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa mga kabombo naton dira, mga
bisi-bisihan kag budget conscious. Limited ang imo oras, magbakal sa imo nga food, didto ka na. Bisitahin ang Chow to Go drive-thru kiosk sa Atubang, San Plazuela, di Iloilo. Chow to Go nagatanyag sa barato nga pagkaon kag madasigid nga labuton. Chow to Go makabakal ka sa pagkaon, hindi mo na kinahanglan pa nga magpanaog sa imong vehicle. So bisitahin lang ang mga Chow to Go kiosks sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue parking lot, San Plazuela, di Iloilo. You can choose from mga ara dira ang mangganamit ng Palang Spice Oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, and Jazz Cafe. For leasing inquiries, please contact Plazuela de Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag very convenient para lamang sa imo dira sa Plazuela de Iloilo. And may something man i-share diri sa aton this afternoon, si Lola Amparing sa Santa Barbara. Dear Tita Regine. Good afternoon to all members of Bombo Radio, sa mga listeners, especially sa imo. June 5, amo ina ang amon nga wedding anniversary. So amo na gani nga napisanan ako magsulat sa akon kasaysayan sa adlaw no nga ini June 5, way back June 5, 1957. So Tita Regine, nadumduman ko nga kung tani ang amon kasal before June 5 sadto, pero wala na dayon. Kay amon man gin-postpone, tungod nga nadisgrasya ako sadto. Ready na kami, pero nahulog ako sa 7 stairs ng amon hagdanan nga kawayan. 7 steps. Abi mo tita, medyo naglain ang akong nga pamatsyag, kag nagka-black eye ang wala ko nga mata. Ano abi, kay madanlog ang hagdanan nga kawayan, kag nakatupa ako sa bisikleta sa kilid sang amon hagdanan. Pag-ayo na sa akon nga pamatsyag, kag ang akon black eye, naglakat kami sa Iloilo, kag nadayon ng amon kasal. Siling pa sa ako ni Mayor sadto, basi kuno ginpilit lang ako kay may black eye ako sadto. Di siling ko sa iya, nga wala kundi akon man ini gusto. Gali, ginalahog niya lang ako. Pagka after 2 days, gindala ako sa amon tiya sa Manila, sakay sa barko. Balan mo tita, pagkadula ako sa amon, nahibalaan dayon sa nagapangliyag sa akon, nga gwapo man ko tani. Pero siling sa mga cousins niya nga, akon man co-teachers, siling niya, hari daw siya sa mga buyong. Titita siling sa mga friends ko, ang paring, better marry a man who is already reformed than a man nga ikaw pa ang ma-reform sa iya. Ang akon ba na amo pa ang nagsugat sa amon sa pier. Bala mo tita, ang iyang ginasakyan, airplane, kiti 1/2 man lang ang bayad niya. Bala mo tita, employee siya sa Pan America World Airways. Aba. So kung tani akon 1/2 man, tunga man, pero kay tinadlok, ako yung sa dumagsakay sa airplane. Sa masunod nga adlaw, nagkadto kami sa Pampanga sa akon cousin. Kag almost 2 weeks ang amon nga stay sa airbase. So pagbalik namon sa Manila, doon kami nagstay sa iyang utod. Sunod na bulan, nagbalik naman siya sa iya obra. Tibalan mo tita, every year may 1-month vacation sila. Gusto nila sang wala ng akon bana, masaylo-saylo ako kada 1 month. Kung sa Makati ako, 1 month stay. Kag 1 month naman sa Project 4, Quezon City. Wala gid ako nagalakat sadto, kundi auto permi ang nagasugat sa akon sosyal. So permi ako naga-reban kiti siling nila ang nagapangaluyag kuno sa ako nag-abot sa Manila. Pagkahibalo niya nga nagpa-Manila ako. Siling niya kuno nga by hook or by crook, bisan may bana na ako, kuhaon gid niya ako. Oh, haba-haba ng hair ha. So muna gani tita, nga sa 1 year nga stay ko sa Manila, wala man ako kalibot-libot o makalagaw-lagaw. Permi lang sa sulod sang balay.
Makalagaw lang kung kuhaon ako nga may salakyan sila. After 1 year, pagbakasyon naman sang bana ko, nagpauli kami diri sa Santa Barbara. Almost 1 year, nag-awol, nag-apply naman ako as a new applicant kag naka-teach dayon. Hasta nga almost 35 years ang length of service ko, kag 3 years temporary and substitute. Therefore, 38 years all in all ang akong nga service. Hasta nga mag-retire ako at the age or sang 90 kag sang 1991. So, December, Tita Regine, ginlahog pa ako sa mga personnel sa division office nga saling nila, ikaw gali ang nag-elope sadto nga wala ka ka-file sang leave of absence. Tiyang hindi ko gid malipatan sa mga date, wedding anniversary namon nga nag-visit ako sa hospital, sa ICU pa. Kaya daw medyo pigado na siya, no, ang iyang kahimtangan. Abi mo, pagkakita niya sa akon, ang kamot niya nga isa, gintanay niya sa akon. Kag uyatan ang akon kamot. Kag nayon niya ibutang sa iya dughan, nga nagaluha ang iya mga mata. Gilayon nagtalikod ako sa iya, nga nagatululo man ang akon luha. Siguro tita, tanda ato nga love na love niya ako. Kag base iya man nadumduman nga adlaw nga ato amon wedding anniversary. Tita, abi mo nagatulok man ako sa mga nurses sadto nga doon nasubuan man sila. Kapin pang ilaupod, ang akon man hinablos nga nurse nga naga-duty man sadto nga tiyempo. Silinggani sa mga nurses sa akon nga 5 na ka-patients ang patay nga nagwa sa ICU. Kag ang akon bana, siling nila nga very strong daw ang will to live niya. Abi mo, Tita Regine, ang tama man kasubo nga sitwasyon ko sa adto, nga sa lobby o alagyan sa mga tao sa malapit sa ICU ako nagatulog. Permi lang ako ginaakigan sang boy kag madre, pero ginaagwanta ko lang, kati wala man ako ibayad sa kwarto. Kung panyaga gani, ang akon sudan, 5 centimos nga okra, kag asin, wala na. Amo lang ina-permi. Ba mo tita ang kwarta, ginatigana ko sa reseta sang bulong kada adlaw. Sa ulihi, ginpagwa na lang siya sa ICU. Siguro tama na kagrabe. Kinuha siya ni Lord sa July 12, 1984. So ang tanan-tanan nga kinahanglanon, sagot man sa mga municipal officials sa amon nga balay, sa lubong, kag tanan-tanan, hasta sa necrological service. Nahibaloan man nila tanan, nga drained ako, kag daw wala na ako sadto sang mahimo sa amuto nga tiyempo. So lastly, here's my sincerest love and kisses to you, Tita Regine. Sana kaawaan tayo ng kanyang kaluluwa. Lovingly, Lola Amparing. And of course, with matching tula, ang akon bana. Ang akon bana, mapinalanggaon o galing kung ano ang gusto imo tumanon. Strict sa sulod sang balay. Matinlo nga wala angay. Marami siya magluto. Hindi siya gusto madistorbo. Hulat ka lang kung maluto. Kagdayawon ang iya linuto. Kung may nagakinahanglan, dayon niya tagaan. Sokton ko, mga kigdayon. Gani, imo lang hulaton. Do wala ka man isaway, basta sundon lang ang laygay, para man sa kaayuhan ang iya ginapatuman. May naghulam sang tiligangon, pinahulam niya sang dayon. Wala kami kapanyapon, naluoy siya sa anak, nagahilibion. Gani palanggaa ang bana, hindi pag-awayon, siya nagahatag sang kalinungan, malipayon ang inyo puloyan. Tita Regine, ang amon theme song sang una, Always. I'll be loving you always with the love that's true always, and the things you've planned needs a helping hand, and I will be there always. Always. Days may not be fair, always, when I will be there always, not for just an hour, not for just a day, not for just a year, but always. Grabe ang request ni Lola Amparing diriho, Tita Regine. Sana tapos mo basa ng aking tula, awitin mo ang aming theme song sa kahanginan. Thank you so much. Lola Amparing, wala. Matula lang kuya, hindi lang kuya pagpakanta.
Kay daw wala gid kita dira. That's why wala man ako nagapatad, no? Kay basi ko mag-sign off. Well, anyway, thank you so much, Gid, sa imong gin-share naman diri sa aton. So, anniversary nyo gali, June 5, and then he was gone June 12. So, sa isa lang gid ka bulan, no? And then until now, you are still recalling ang inyong pagiging together. Sang kamo nag-aupdanay pangaduha. Sige, and very vivid sa gihapon ang memory. Salamat gid sa imong gin-share diri sa aton Lola Amparing. And again, mga kabombo, may I just remind si Jesus Asang City Proper, ang aton nga winner scheduled to be interviewed this coming Saturday, June 18. Ma'am Jesusa, palihog na lang, no? Ipalabot lang diri sa aton. Pwede mo man maduhol sa guard sa idalom o sa kay Bomboro Jane dira sa may panawagan section ang imo nga cellphone number. Ang imo na lang cellphone number so that ako na lang ang ma-call sa imo para nga ma-ready naton, ma-prepare naton ang pag-interview sa imo through video call sa sinina-ina nga Sabado. I hope nagapamati kay gid subong Jesusa, Sun City Proper. And para naman sa inyo dira nga mga istorya, mga kabombo, pwede gid nga i-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Oh, very short ang aton nga oras, but anyway, let's hope tomorrow makabawi-bawi kita and more stories ang aton nga mahatag sa inyo. Anyway, thank you so much, Gid. Nagahulat na si Toyang Ermitania sa aton tanan. Sa gihapon, iningin nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Siyempre, balikay kita buwas. Salamat, Gid. Good afternoon and God